Boston Celtics ginulat ang Golden State Warriors matapos pahiyain sa Game 1 ng NBA Finals 120-108. Intablado para sa First Family at VIP si tatayo na ng DPWH sa harap ng National Museum para sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Pupwestuhan ng incoming president, hindi pa inaanunsyo dahil sa mga security concerns. Ang PNP tukoy na yung pagkakakilanlan ng suspect na nasa likod daw ng bomb attack sa Isabela City, Basilan. Yung manhunt operation inilunsad naman police commanders na hindi kayang protektahan ang kanilang area of responsibility, papalitan sa pwesto. Sa international news, si US President Joe Biden umapila sa US Congress na ipagbawal na ang assault weapons kasunod ng mga kaso ng pamamaril. 20% naman ng teritoryo ng Ukraine nasa kontrol na raw ng Russian invaders kasabay ng pagmarka sa ika-100 araw ng pagsalakay ng Russian forces ayon sa presidente ng Ukraine. At sa showbiz balita naman, Amber Heard hindi kayang bayaran ang mahigit $10 million na damages kay Johnny Depp. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Sports News. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, papasukin muna natin ang linya ng ating Bombo International News Correspondent mula dyan sa bahagi ng Estados Unidos sapagkat katatapos lamang hunong laban dito sa pagitan ng Golden State Warriors at Boston Celtics. Alamin natin kung kumusta ang mga reaksyon dyan ng mga fans after nung resulta. No? Mukhang nagkagulatan yata dyan. Kumusta ang mga fans at yung sitwasyon dyan? Mamaya alamin natin mula sa ating Bombo International News Correspondent. Samantala, nagtala ng come from behind win ang Boston Celtics matapos nagulatin sa Game 1 ng NBA Finals ang Golden State Warriors sa score na 120-108. Mula kasi sa first half hanggang sa kalagitnaan ng fourth quarter ay hawak ng Warriors ang kalamangan. Pero pagsapit ng ilang minuto bago magtapos ang game, dito na umit ang husto ang 3 points area ng Celtics sa pamamagitan ni Al Horford. Top scorer sa Boston, ito si Horford na may kabuang 26 points. Nasayang naman ang ginawa ng panig ng Warriors na si Stephen Curry na may 34 points. Kasama na ang 7 3-point shots. Sa Lunes mga kabombo, ang Game 2 na doon pa rin gagawin sa teritoryo ng Warriors sa San Francisco, California. Samantala, gulat din ang mga fans sa bagong arena ng Warriors at dito nga sa report ng Bombo International News Correspondent na si Doc John Melo ay umabot ho sa 18,000 yung bumuhos doon sa arena ng mga fans ng naturang laban. At kaugnay ho niyan ay kunin na natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent si Doc John Melo. Kumusta yung reaction ngayon ng mga fans dyan? Doc Melo, please come in. Nakakalungkot po at natalo ang Golden State Warriors at babawi po sa darating na linggo. Ang Warriors, nakikita nyo pong arena at katatapos lang po ng laban at maraming taong nalulungkot sa pagkatalo ng Golden State Warrior. Ito po si Ponce John Melo nag-uulat. Basta Radyo, Bombo! Yan mga kabombo, ang ating Bombo International News Correspondent, medyo maingay pa dun sa venue at mamaya susubukan muli natin makakuha pa ng mga karagdagang update hinggil pa rin dyan sa mga development after that shocking result para huyan sa panig ng mga fans ng Golden State Warriors, lalo't dun po sa kanilang kampo o panig ginanap itong laban na Game 1 ng NBA Finals. Samantala sa mga karagdagan pang balita dito naman sa bansa, ang entablado para sa First Family at mga VIP si tatayo na ng DPWH sa harap po yan ng National Museum. Alamin natin ang ginagawa ngayong paghahanda mula kay Bombo Gerald Uleb. Yes, Bombo Everly, Bombo Dennis, sa ngayon
ay tuloy-tuloy ito paghahanda ng Department of Public Works and Highways dito pa rin sa National Museum. Dito gaganapin nga yung inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kung titignan dito sa ating likuran, napansin natin kanina bagong pintura na itong mga pader dito at nakita natin kanina na nagtayo na rin ng mga tent dito para sa mga pupunta. At napansin din natin, Bombo Dennis, Bombo Everly, na dumami yung mga bisita ngayon or yung mga bumibisita dito sa National Museum kumpara kahapon sa pagpunta rin natin dito. At yung gagawing entablado pansamantala ngayon ng DPWH yan ay para daw dito sa first family, yung pamilya ni dating Senator at President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, kasama siyempre yung kanyang asawa na si Lisa, yung 3 anak, si Sandro, si Simon at saka si Vinny. Siyempre kasama rin yung kanyang kapatid si Senator Amy Marcos, maging nitong kanilang kapatid na wala sa politika, si Irene Marcos Araneta. At yung entablado naman natatayuan ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, hindi pa inaanunsyo kung saan dahil pa rin daw sa mga security issues. At kaugnay niya, narito yung paliwanag ni Engineer Virgilio Oralia, itong project engineer ng DPWH South Manila Engineering District. The cabinet secretaries, the first family, the Senate, the Congress, and some VIPs. All the angles that are to be on site should be prepared as much as possible, no? Concerning the security, the cabinet. So yan, itong engineer ng project engineer yan, ng DPWH na si Engineer Virgilio Oralia. So itong tatayuan na entablado ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, hindi pa inaanunsyo daw dahil dito sa concerns sa security. Pero itong magpapanumpa sa kanya ay walang iba kundi si Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo, at kinumpirma na yan kanina ng kanyang incoming Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez. Sinabi ni Rodriguez na susunod sila dito sa tradisyon o sa inaugurasyon kung saan itong oath-taking ay isinasagawa ng Chief Justice or Mahistrado ng Korte Suprema. Noong nanumpa si President Rodrigo Duterte ay si Supreme Court Justice Bienvenido Reyes yung nagpanumpa sa kanya, at hindi siya noon yung Chief Justice, Chief Justice Maria Lourdes Sereno noon yung Chief Justice, pero hindi siya yung nagpanumpa. Pero ito ngayon kay President-elect Marcos ay itong punong mahistrado ng Korte Suprema yung magpapanumpa dito pa rin sa ating area. Kung nasaan tayo ngayon, Bombo Dennis, itong Pambansang Museo, napakaganda ngayon, napakaaliwalas ng paligid nitong museo kung saan isasagawa itong oath-taking ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos sa Hunyo at 30, Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, may tanong ko lamang, Bombo Gerald. Kitang-kita kasi dito sa yung nakikita namin mula dyan sa may likurang parte ninyo ay maraming sasakyan na nagdaraan. Harapan pala nitong National Museum ay kalsada. So alam natin na puspusan yung pagsasaayos dyan. Baka bigla-bigla na lang mag-anunsyo ng pagsasara ng kalsada dahil hindi na nakakapagtakayan, Bombo Gerald. May schedule na ba ng posibleng pagsasara ng kalsada dahil marami maapektuhan? Ang daming motorista yung nagdadaan pala dyan na, Bombo Gerald. Nakalimutan nating banggitin, tuloy-tuloy pala yung pagkikipag-ugnayan ng Philippine National Police dito sa team ng Marcos para dito sa inauguration, at hindi pa inaanunsyo, pero sigurado na yan, Bombo Dennis, na pagdating ng Hunyo at 30 or bago Hunyo at 30 ay isasara na yung ibang kalsada dito, at siguradong wala nang makakadaan dito sa likuran natin, Bombo Dennis, dahil dito nga manunumpa itong susunod na Pangulo
Sinabi kanina ng PNP na mayroong mga isasara talaga na mga kalsada pero hindi pa sa ngayon dahil malayo-layo pa naman itong inaugurasyon na Bombo Dennis. At abangan natin kung kailan sisimulan yung pagpupulong at kung ano yung mga kalsada na isasara dito dahil siguradong makakaapekto yan dito pa rin sa daloy ng trapiko lalong-lalo na't marami-rami na rin yung mga sasakyan na nandito ngayon sa National Capital Region, dito sa Metro Manila, particular dito sa Maynila, Bombo Dennis. Kung makikita mo, marami nang dumadaan sa ating likurang mga sasakyan at sigurado sa Hunyo at 30 isasara ito kaya magkakaroon ng matinding traffic sa iba't ibang bahagi ng Maynila, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Gerald, ilan ba yung capacity dyan? Bakit yan yung napili na venue ng panunumpa nitong si President-elect Bongbong Marcos? Oo, kung titignan itong harap, Bombo Dennis, kung ikukumpara sa Quirino Grandstand, halos mga 1/4 lang siguro to. Konti lang, Bombo Dennis, at dito sa harapan natin, golf course na kasi hindi pwedeng may mga tao dyan sa golf course kasi masisira, Bombo Dennis. Hindi natin matansya, Bombo Dennis, ano yung PNP siguro mas maigi. Kuha tayo ng impormasyon kung ilan yung pwedeng pumunta dito na mga supporters sa panunumpa. Doon kasi sa Quirino Grandstand, nandun pa rin, Bombo Dennis, yung mga hospital na ginawa para dito sa COVID-19 pandemic. Oo, yun. Kaya hindi pwede doon. So dito, tatlo kasi yung mga nanumpa dito na mga presidente. Very historic kasi. Kaya ito yung napili ng pamilya Marcos. So maganda na rin siguro na maliit lamang yung venue, Bombo Dennis, para hindi masyadong magsiksikan itong mga pupunta dito at kontrolado lang yung papapasukin dahil ito nga isinasaalang-alang pa rin naman daw ng team ni Marcos itong pagsunod sa mga health protocols na itinakda ng ating pamahalaan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kuha pa tayo ng iba pang update. Ang PNP ay tukoy na raw yung pagkakakilanlan ng suspect na nasa likod ng bomb attack doon sa Isabela City, Basilan. May isinasagawa na ring operasyon ng mga otoridad. May follow-up report si Bombo Annalise Soberano. Tukoy na ng mga otoridad sa Isabela City, Basilan ang pagkakakilanlan ng suspect na nasa likod ng pambobomba noong Lunes. Ayon kay PNP Pro-9 spokesperson Major Shalamay Chang, mayroon ng lumutang na testigo na nagbigay ng pagkakakilanlan sa suspect. Batay sa deskripsyon, medium built ang katawan ng isang lalaki na may 5'3 hanggang 5'4 ang taas na nag-iwan ng bomba sa bus ng DBL Transportation Company. Ang suspected bomber ay nakasuot ng pulang t-shirt, maong na pantalon at itim na sombrero. Sinabi ni Major Chang, sumakay ang suspect sa Lamitan, Basilan, bitbit ang kahon at bumaba ito sa Isabela City. Ngunit hindi na niya binitbit ang naturang bagahe. Habang kuha naman sa CCTV ang ikalawang suspect na nag-iwan ng IED sa parking lot ng isang fast food chain sa mismong Isabela City proper. Ang suspect ay nakasuot na yellow t-shirt, maong pants at puting sombrero. Sa ngayon, naglunsad na ng manhunt operations ang PNP kasama ang AFP laban sa mga suspect nang sa gayon mapanagot ang mga ito sa kanilang ginawa. Minobilize na rin ng PNP at AFP ang lahat ng kanilang mga resources para sa pag-aresto sa mga suspect. Samantala, nagbabala naman ang pamunuan ng PNP sa mga police commanders na hindi kayang protektahan ang kanilang mga areas of responsibility. Sinabi ni PNP Directorate for Operations Major General Val de Leon na hindi mag-aatubili ang PNP leadership na sibakin sa pwesto ang mga police commanders na hindi ginagawa ang kanilang trabaho. Matatandaan na noong Lunes o noong nakaraang linggo, nagkaroon din ng pagsabog sa Coronadal at Tacurong City. Agad na naglabas ng direktiba ang PNP na paigtingin at palakasin ang security measures, lalo na sa mga lugar na kilalang may presensya ng local terrorist group. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operations Major General Val de Leon. Pero nung pinapanood natin yung mga ebidensya, yun lang ang pwede nating masabi sa ngayon, na hindi naman sila manakit kung hindi ang istorbo ng business in the surroundings at saka maaaring ipaalala ang kanilang presensya
bilang mga local terrorists in the area. Si PNP Major General Val de Leon. Bombo Anali Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Umapila si US President Joe Biden sa Congress na ipagbawal ang assault weapons at high-capacity magazine sa kanyang naging address kaugnay sa gun violence kasunod ng ilang serye ng mass shooting sa kanilang bansa. Ayon kay Biden, dapat na itaas na sa edad na 18 hanggang 21 ang papayagan na bumili ng baril. Hiniling din nito ang implementasyon ng safe storage law at personal liability. Hinikayat din ni Biden ang mga mambabatas na paigtingin ang background checks at magpasa ng red flag law na magpapahintulot sa law enforcement na kumpiskahin ang mga baril mula sa mga individual na mayroong mental illness. Makakatulong ang naturang batas anya para mapigilan ang mga nangyaring insidente sa pamamaril sa Amerika. Binigyang din ng US President ang apila ng kanyang administrasyon na pagbuhay sa Protection of Lawful Commerce in Arms Act na pumipigil sa gun manufacturers na maging liable sa mga krimen na nakumit nila dahil sa kanilang ginagawang produkto. Kung maaalala, pinakahuling shooting incident na naitala ngayong linggo kung saan isang gunman ang namaril sa isang medical center sa Tulsa, Oklahoma na ikinasawi ng 4 na katao. Iginit naman ng Department of Justice na patuloy ang kanilang pag-review sa narcotics charges laban sa nakakulong na si Senator Leila de Lima matapos ang pagbawi na rin ng ilang testigo ng kanilang testimonya laban sa senadora. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, dapat palaging i-review ng kanilang ahensya mga ebidensya para sa mga kaso depende sa takbo ng paglilitis sa naturang usapin, lalo na kung ito ay nasa korte, gayon din sa kaso ng senador na si de Lima at may retraction o yung pagbawi ng sinumpang salaysay ng ilang individual. Kinakailangan din niya na mag-cross-examine sa korte ang recantation ng mga testigo upang may paghambing at nakahanda naman ang kagawaran na tanggapin kung ano ang lalabas sa katotohanan. Maalala mga kabombo na noong Abril, binawi ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa ang kanyang aligasyon laban kay de Lima sa 2016 Senate hearing na binibigyan siya ng 8 million pesos drug payoffs itong si de Lima at ito'y Justice Secretary pa noon sa pamamagitan ng kanyang dating driver na si Ronnie Palisok Dayan. Nag-recant din ng kanyang testimonya itong si dating Bureau of Corrections OIC Rafael Ragus hinggil sa personal na pag-deliver ng 10 million pesos na umano'y drug money kay Dayan sa bahay ni noon ay Secretary de Lima sa Parañaque City. Tiniyak naman ni Senator Richard Gordon na haharapin niya ang anumang buwelta ng formally officials na kanilang ipinakulong sa Pasay City Jail dahil sa contempt charges. Matatandaan kahapon ay nagpahiwatig ang kampo ni Muhit Dargani at Lincoln Ong sa pamamagitan ng kanilang abogado na si Attorney Ferdinand Tupacio na ikinukonsidera nila ang paghahain ng reklamo laban sa Senado. Ayon kay Gordon, ginampanan lamang nila ang kanilang trabaho nang nag-imbestiga sila in aid of legislation. Nagkataon manong nagmatigas ang formally officials na makipagtulungan sa Blue Ribbon Committee kung kaya't normal lamang napatawan ng mga ito ng aksyon tulad ng pagkulong. Hindi rin daw siya nababahala sa anumang bantang legal action dahil inaasahan na nila mga kahalintulad pang mga hakbang. Siniguro din ni Gordon na mananatili siyang kontra sa mga katiwalian kahit hindi na siya bahagi ng Blue Ribbon Panel ng Senado. Samantala mga kabombo, kaugnay pa rin ang nangyaring laro ng NBA dyan sa Estados Unidos. Itong salpukan ng Golden State Warriors at Boston Celtics. Unti-unti daw nagkakaroon ng pagbabago doon sa pustahan ng mga manunugal doon sa naturang bansa dahil na rin dito sa development kung saan nga ay nanalo ang Boston Celtics sa home court pa man din ng Golden State Warriors sa score na 120-108. Inaasahan na magkakaroon ng pag-iba yung trend ng pustahan kaugnay pa rin ng naturang pangyayari. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl
the one and only vitamins. At ito mga kabombo ay patuloy kaming magbibigay ng mga update pa rin hinggil dyan sa NBA Finals. Samantala, sinuportahan naman ng US ang Pilipinas sa pagbatikos nito sa unilateral seasonal fishing ban na idiniklara ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa isang statement, sinabi ni US State Department spokesperson Ned Price na ang unilateral fishing moratorium ng China sa disputed territorial water ay salungat doon sa 2016 Arbitral Tribunal ruling at international law na nakasaadho sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Nananawagan din ito sa China na sumunod sa obligasyon nito sa ilalim ng international law. Pinupunto din ng American official ang naging pahayag ng Pilipinas hinggil sa inihaing diplomatic protest ng Department of Foreign Affairs para sa unilateral imposition ng 3.5 buwan na fishing ban na saklaw dito ang mga lugar dyan sa western section ng ating bansa o West Philippine Sea, kung saan ho ay may kalayaan at sovereign rights ang Pilipinas at may jurisdiction din. Nauna nang pinatawag ng Pilipinas noong Martes ang Chinese diplomat kaugnay pa rin sa anunsyo na unilateral fishing ban at umano'y harassment ng marine research vessel ng isang Chinese Coast Guard ship sa naturang bahagi ng karagatan. Samantala sa karagdagang balita, tiniyak naman ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian na mananatili silang kaagapay ng Pilipinas maging sa pagbabantay sa katubigan at pagtutulungan. Kasunod na rin ito ng pakikipagpulong ni Ambassador Wang kay Philippine Coast Guard Admiral Artemio Abo sa punong tanggapan ng PCG. Nagpasalamat naman ang Chinese envoy sa mainit na pagtanggap sa kanila ng PCG sa nasabing courtesy call. Ayon sa ambassador, nagkaroon sila ng constructive discussion sa pagpapalakas pa ng partnership at cooperation sa pagitan ng kani-kanilang mga tauhan. Wika pa ng Chinese official, ang pagkakaibigan ng Pilipinas at ng China ay subok na sa mahabang panahon kahit sa mga pagkakataong may mga tumatamang trahedya. Samantala, hinimok naman ni Senator Christopher Bongo ang patuloy na aktibidad tungkol dun sa mga nasimulang programa ng Duterte administration, lalo na at papasok ng Marcos administration tungkol naman sa Balik Probinsya program ay dapat daw magpatuloy ito at kinakailangan na maisakatuparan pa rin yung para sa kapakinabangan ng ating mga kababayan. Ayon kay Senator Go, ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa na programa ay layunin na bigyan ng bagong pag-asa yung ating mga kababayan sakaling naisin ng mga ito na bumalik na sa kanilang lalawigan at mamuhay doon ng permanente. Umaasa din si Senator Go na pag-iibayuhin ng susunod na administrasyon at implementasyon ng naturang programa. Ginawa ng mambabatas ang naturang pahayag kasunod rin huyan ng paghikayat ni Dr. Juan Antonio Perez III, ang pinuno ng Commission on Population Development o PAPCOM sa incoming administration na pag-aralan at i-evaluate ang pagpapatuloy ng naturang programa dahil makakatulong ito sa pagtataguyod ng isang inclusive economic development para sa buong bansa. Samantala naman, muling nagbabala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator ng transport network companies sa pangongolekta ng labis na pamasahe sa mga pasahero. Sa isang statement, sinabi ng LTFRB na nakapagpadala na sila ng liham sa TNC hinggil sa complaints na ilang mga driver ang nagdedemand ng pamasahe na lagpas sa inaprubahan ng ahensya para sa Transport Network Vehicles o TNV. Base sa idinulog na anonymous complaint sa LTFRB, napag-alaman na umaabot sa 1,000 piso ang hinihinging pasahe ng TNC para sa one-way ride na tinatawag na priority boarding fee. Kaugnay nito ay nagsasagawa na ng investigasyon ng LTFRB sa naturang complaint. Base kasi sa fare structure, dapat na nasa 40 pesos lamang ang flag down rate para sa sedan type na may 15 pesos fare
fare kada kilometro po yan at 2 pesos naman kada minuto na travel fare. Para naman sa mga premium na AUV o SUV, nasa 50 pesos ang flag down rate na mayroong 18 pesos per kilometer fare at 2 pesos na kada minuto naman na travel fare. Habang ang hatchback naman o subcompact type na TNVS ay mayroong 30 pesos na flag down rate na may 13 pesos po yan na kada kilometro na fare rate at 2 pesos na kada minuto na travel fare. Nagbabala sa maaaring consequences ang ahensya gaya na lamang ng fines at mga penalties kapag mahuli ang mga TNVS na magpapatong ng malaking singil sa pamasahe. Target ng LTFRB na magpakalat din ng mga mystery riders sa susunod na mga araw para masuri kung sumusunod nga ang mga operators at drivers ng TNCS at TNVS sa itinakdang fare structure at hinihikayat din ang publiko na gumagamit ng TNVS na i-report ang anumang mga irregularidad sa pamamagitan ng kanilang hotline number na 1342 o Facebook page. Bombo International News. Ngayong araw nga ang ika-100 araw mula nang mag-umpisa ang pananalakay ng Russia sa Ukraine habang nagpapatuloy pa rin ang pagkilos ng Russian forces sa Donbas region para masakop ang eastern Ukraine. Kasabay nito inanunsyo din ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nasa 20% na ng kanilang teritoryo ang nasa kontrol ng puwersa ng Russia. Sinabi ni Zelensky na mula noong Pebrero 24, libo-libong mga tao na ang napatay at milyong individual ang napilitang lumikas kung saan dumaranas din ngayon ng matinding pag-atake mula sa mga Russian invaders ang eastern Ukraine kung saan naabot umano sa 100 Ukrainian soldiers ang napapatay kada araw. Tumitindi din ang labanan sa industrial hub ng Severodonetsk sa may Luhansk na bahagi yan ng Donbas region. Ang strategic city na ito ay key target para sa Russia kung saan 80 sa mga lugar ang kanila ng kontrolado. Subalit sa kabila naman nito ay nangako ang regional governor na si Sergei Gedey na patuloy na makikipaglaban ang Ukrainian forces hanggang sa dulo. Bombo Entertainment News. Update naman, ang actress na si Amber Heard hindi kayang bayaran ang mahigit $10 million na damages sa kanyang dating asawa na si Johnny Depp. Alamin sa chika yan ni Bombo Marlene Padiernos. Inamin ng aktres na si Amber Heard na hindi niya kakayanin na bayaran ang milyon-milyong dolyar na damages sa dating asawa na si Johnny Depp. Ito ay matapos ang naging pasya ng US jury na pagbayarin si Heard ng $15 million na compensatory at punitive damages sa kanyang dating asawa. Sa isang pahayag ay sinabi ng abogado ni Heard na si Attorney Elaine Breedhoft na walang kakayanan ng aktres na bayaran ang naturang danyos at sa halip ay nais daw nito na umapila sa hatol ng mga hurado. Ayon pa sa abogado ni Heard, maraming mga bagay ang pinahintulutan sa korte na hindi dapat pinayagan una pa lamang na naging dahilan naman ng pagkalito ng jury. Ang nangyaring ito anya sa kaso ni Heard ay magsisilbing setback at posibleng maging dahilan na ma-discourage ang mga kababaihan na i-report ang anumang uri ng sexual harassment at abuse. Absolutely, and she has some excellent grounds for it. We even had tried to get the UK judgment in to dismiss his case because he already had his shot, and that's one of the issues, but also a number of the evidentiary issues. There was so much evidence that did not come in. At para sa Showbiz Chika, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagang pang showbiz balita, ang Filipina actress na si Dolly De Leon na ibinahagi sa Bombo Radio Star FM na hindi na niya inaasahang mananalo sa pinakamataas na award sa 2022 Cannes Film Festival. Meron niyang detalye pa ang Star FM Baguio. Dumadami pa ang humahanga sa Pilipina actress na si Dolly De Leon matapos manalo ng pinakamataas na award sa 2022 Cannes Film Festival sa France na Palme d'Or ang kanilang pelikula na Triangle of Sadness, kung saan binigyan pa sila ng 8-minute standing ovation dahil sa magaling na pag-arte ni De Leon. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod sa Pinay actress Dolly De Leon, sinabi niyang labis siyang masaya sa panalo ng kanilang pelikula, kung saan first time niyang naranasan manalo ng pinakamataas na award sa Cannes Festival. First time ko pumunta sa Cannes, first time ko
mag-attend ng Festival de Cannes. Lahat first time, pati yung pagnood ko ng pelikula, first time doon mismo sa premiere namin. So maraming first itong huling nangyari sa akin. Sobrang hindi ko ina-expect talaga, surprised ako. Matapos ang success ng kanilang pelikula, naging matunog pa ang pangalan ni De Leon sa international scene kung saan nakikita siya bilang frontrunner sa 2023 Academy Awards para sa Best Supporting Actress category kasama ng kanyang co-star na si Harrelson na nakatanggap naman ng 3 Oscar nominations. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga headlines. Sa sports news, NBA updates natin kanina. Unang salpukan ng Warriors at Celtics naging matindi at nagtapos sa panalo ng Celtics sa score na 120 kontra sa 108 lamang ng nasa home court pa man din na Golden State Warriors. Ang entablado para sa First Family at VIP tatayo na ng DPWH sa Rapuyan ng National Museum para sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. At PNP tukoy na raw yung pagkakakilanlan ng suspect na nasa likod ng bomb attack sa Isabela City, Basilan. At sa international news, si US President Joe Biden umapila sa US Congress na ipagbawal na ang assault weapons kasunod ng mga kaso ng pamamaril. 20% naman ang teritoryo ng Ukraine na sa kontrol na raw ng Russian invaders kasabay ng pagmarka ng ika-100 araw ng pagsalakay ng Russian forces ayon sa presidente ng Ukraine. At sa showbiz balita, Amber Heard hindi kayang bayaran ng mahigit 10 milyong dolyar na damages sa kanyang dating asawa na si Johnny Depp. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Tus na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa uto sa New FM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo adlaw kita karon sang Biyernes, Hunyo 3 tuig 2022. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Live kita nga mga palayag sa Bombo Radyo Iloilo Facebook page sa subong sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo subong mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Pangin-updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa aton sining pagpangalagad karon mga kabombo, subong adlaw ang makabig iyang mangin kabahin sa kasaysayan sa National Basketball Association sa NBA. Kasunod man sa pagluto sa Boston Celtics sa Golden State Warriors sa score ng 108-120. 12 ang abanse diri. Set up ini sa bahin karon iya sa Golden State Warriors nga sa ila sining record sa season. Why hindi sila makaagi iya pierde sa unang hambang, ilabi pag iya sa finals, first game or game 1. Kapin pa kon sa ila sining home court o galing sa aton sining mga kabombo do kasubong iyang kandila nga amat-amat nga naga-lusaw kag nagakaupod ang iya sining lawas sa nagadugay or samtang nagadugay nga nagasindi ini ay naglapot sa punto iyang na paralyze ang opensa sa Golden State Warriors sa ginapatigayon naman iyang aggressive offense sa Boston Celtics kag subong man sang ila sini nga tuman kahugot nga depensa. Sa aton sini nga mga kabombo, balantayan man ang masunod sini nga hampang sa Lunes kun bala ano ang mga adjustments nga pagapatigayonon sa Golden State Warriors. O sa kalutusan batok sa kamot sa Boston Celtics sa ginakabig sini nga new school, new school tawag siya ni new school dynasty sa Boston Celtics.
Apang sa iban sining mga talupang doon karon yang mga balita, mga transport ka group diri nagaapilar sa Iloilo City Government. Sa aton sining mga kabombo nga ipaiway anay ang implementasyon sang LPTRP sa palabuton sining Hunyo 12 tuig 2022. Although nga ti kadamaan sa mga traffic or transport sector ang nakapreparar naman sa nasambit sining implementasyon, pero madamo man niya sa mga transport group ang daw hindi gidiya makasarang pa sa ginapananaw kag gina-foresee sini nila banwa nga volume no sang pasahero nga posible mas stranded kag hindi nila matagan sa nagakigo sini iyang ay tulupangod sa panabuton sining Hunyo 12 sa sining local public transport route plan implementation para iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kagapon sining adlaw pangimbitar ang Pavia Local Government Unit diriya sa ila sining counterpart sa bahin sa syudad sang Iloilo agon istoryahan kag hingyoon nga ipaiway man ang implementasyon sang LPTRP. Sa bahin naman karon sang Mitscoop, no? Metro Iloilo Transport Cooperative under sa liderato ni Mr. Jose Maria de los Reyes, nagapangabay man sila nga kung pwede ipaiway lang anay ang implementasyon sang LPTRP. Kay may mga konsiderasyon sila nga ginalantaw nga posible makahatagin sang huol sa mga commuter. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti mangkuton aton diri si Mr. Jack Kunlo kun bala ano ang plastada, anong nangin resulta. Una, sa bahin karon iya sang pagsinapol with local government units sang Pavia through SB member Petri Manyas, the committee chairman on transportation sa implementasyon sang LPTRP. Lakip na diri pangusisaon naton karon mga transport group diri nagpabutyag sila sang pagpangalang-alang kag nagapangabay nga ipaiway lang ang implementasyon sang LPTRP. Sa pihak sini nga bahin na banwa ang balita karon ni Bombo Peter John Bayasca, may kantanan sa sining representative from the office of President Bongbong Marcos, incoming President Bongbong Marcos, nga nagapa-fill in sang form. Ining form sa aton sila makabombo kung imo ko rin makumpleto iya nga masabtan ini maka-fill in ikaw sa aton sini nga matag palamati ti may palabuton ikaw nga 25,000 pesos nga ayuda nagikan sa gobyerno. Sa aton sini nga mga kabombo tigin kabalak-an naman isang isa ka punong barangay kay ang iya sini nga barangay ang makabig nga tiduuna sini iya nga nakasalapo sang abo sini nga balita nga may nagtipon sa pinaagi sa Senior Citizen Office dira sa may barangay MH del Pilar sa distrito sang Haro. May nagtipon dira nga mga tawo ka fill up, fill in sang form opti para sa ano ini nakibot gani ang kapitan kay way mga baloning kapitano. Standby kay istorya nato nina sa aton sinibaray nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombo Radyo Iloilo. Ang oras 38 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 12. Diriman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang local public route transport or local transport public route plan ang natalana nga ipatuman sa Hunyo 12. Butsilingon ang mga di pampasayro nga salakyan nga nagikan sa mga first town o kung ang mas kinakilala nga mga interior, no? Ang hindi na pagpanugutan nga makasulod pa diri sa syudad sang Iloilo kag maka-pick up sang pasahero. Kutob na gid lamang ini sila sa mga gintumod sini nga mga terminal sandigman sa aton sini nga perimeter boundary ordinance. Tinagakabalaka karon ang pila ka mga transport group sa aton mga kabombo kay ang number of modernized jeepney nga naparti ni sir sa ila sini nga co-op ang wala pa iya makaabot sa ila sini 100%.
but silingon pipila pagilamang ka unit ang ila sini sa karon nga gina-operate. That is why dako ang ila sini nga kangawa nga hindi nila atipan, hindi nila iya makater ang bulk sang mga sumalakay, sang mga commuter sa palabuton sini nga Hunyo 12 sa pag-umpisa sang implementasyon sang local transport, sang local public transport route plan. Kung madumduman kagapon, aton man sini nga na interview diri si SB member Pete Rimañez, kag gin-share niya sa aton ang impormasyon nga magapatigayon sila sa pagsinapol with the Public Safety Transportation Management Office Head, Mr. Jack Cacunlo, sa bahin iya sang planning kag sumungman sa mga stakeholders sa probinsya sa Iloilo, agod nga mahatagan sa nagakigo sini iya nga igtulupangod kag pangabayon nga ipaiway lang anay ang implementasyon sang LPTRP. Ano ayhan ang nangin na resulta sa ila sini nga pagsinapol? May kaygayunan ginman bala nga ipaiway anay ang implementasyon sang LPTRP sang syudad sang Iloilo? Standby kay aton sini nga checkeron karon ang linya ni PSTMO Head Jack Cacunlo, agod nga mahibaluan kung ano ang nangin resulta sa ila sini nga pagsinapol, agod nga mapaalinto na daan ang aton siniya nga mga kabombo, partikularmente ang mga sumalakay, ang mga commuter. Kay ti sila ginadri ang ginalantaw nga labing maapektado pananglitan nga hindi mahitso ang nasambit karon nga pagpatuman sining LPTRP sa bahin naman iya sang mga terminal. Ginapananaw na nga makatuga ini isang dako karon iya nga kinagual, kag pagpinuisay kag reklamo sa aton sini nga mga kabombo pananglitan nga ini ang mapatuman na by June 12, 2022. At standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagapangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. Ang oras 43 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12. Ayari karon sa aton sini nga linya via Viber live kita with Mr. Jack Cacunlo. Sir Jack, makita ka man sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo, subong man sa YouTube channel, and of course, mabatian ikaw sa 837 kHz sa aton Silma Radio Dial. Once again, good afternoon, Mr. Cunlo, sir. Yes, Bombo Champ, mayong hapon gid kag may hapon man sa atong pagpalamati sa Bombo Radyo Iloilo. Alright, nagtawag gid kami sa imo, Sir Jack, kay luyag na to una bes mahibaluan kagapon gin-share sa amon ni SB Pete Rimañez nga nagpa-schedule siya sa meeting together with the PSTMO kag sa aton siniiyang planning, no? May kantanan sa pag-ayo nga ipaiway lang anay implementasyon sang LPTRP kay man hindi pa ya preparado gid ang Pavia kag pila ka mga transport group, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, kahapon nag-istoryahan kita no sa Committee on Transportation kang aton nga Pagudyan Bayan sang Pavia. Bombo Champ, kag dito no na clarify ang tanan no, na-plaster naton kag nasabat naton ang tanan nga pamangkot nila, and nasanagan man ang tanan na Bombo Champ no po sa aton nga Pavia Municipal Government kag ang aton nga transport group sa Pavia na patahag naton sila po sa LTFRP sa ang aton nga preparation na Bombo Champ, no? And very successful gid, no? And nakita sila nga with the help man no sa atong Pavia government, kita na naton nga mas maging makawayo or mas maging less inconvenient ini both sa aton nga mga pasahero sa Pavia kag sa Iloilo City. So gintasar namon Bombo Champ, no, una ano ang preparation sa syudad naton. Kaya ang ginakahangawan malang dito nga basi wala magkulang ang supply sa unit naton. At ang LTFRB, kanang atong transport cooperative, willing kag pwede gid nga ma-issue gid ang atong LTFRB sa special permit sa naton transport cooperative kung makita naton nga kulang gid ang number of PUJs nga naga-hakot or nagabiyahe sa atong siyudad Bombo Champ. And may araman kita tatlo na balikarutan na tugang mandira sa aton nga ITGSI Bombo Champ kay aside sa existing naton
nga ungka ito GSI Port San Pedro nga ruta naton si Pio may ara man kita sang bag-o nga ruta muni siya ang ungka ito GSI via La Paz Isatio or La Paz district Bomochamp tag may ara man ta isa nga via diversion road business hub SM Atria Infante nga ruta Bomochamp no so kaya pala naaw naton with this additional route nga halindra sa ungka ITGSI maka-akomodar. If in case magkulang gitman Bomochamp, maka-issue ya ang National Service ng special permit sa mga transport cooperative para makapadugang sila sa traditional jeepney na mag-apply along the route Bomochamp. Okay, so naklaruhan man ang sabahin sang Committee on Transportation, LGU sa Pavia, naklaruhan man with this proposal ninyo or solution nga nakita, Sir Jack? Yes, Bomochamp, no. We understand it, no, ang mga concerns no sa tagsa ka mga LGU. That is why nga kung ginapatawag kita, ginapasagid nato ang atong preparation. So nakaruhan man and then ang atong duwa ka terminal, no, parang hindi man ta magbudlay gid sa duwa ka terminal nga na locate malapit sa duwa ka boundaries ang LGU nato, namo ng People's Terminal kada ungka ITGSI. So nakasabtan man dito. Nga ang tanan nga unload Bomochamp diri sa ITGSI halin sa province no so ang tanan man nga unload halin sa city dito sa People's Terminal sa Pavia Bomochamp so buti ningon hindi siya magadungan dugok ang duha ka mga pasahero nga gapagwa kagapasulod sa syudad may ara lang nga arrangement man ngati ang aton din mga lagko kang bus halin sa province kaya daw hindi kaya makaamudar ang aton ng ITGSI ibutang naton sa Pavia Terminal kay dako ang terminal nila kag hindi man gid namon kadamo abi ang bus line nga ruta or nga lagko nga mga bus nga nagabiyahe so may ara lang that's a certain number of PUJ nga i-extend lang sa LTFRB nga dito siya makaload sa Pavia Terminal Bomochamp. All right. Okay. Another thing, Sir Jack, ang MITS Co-op under Mr. Jose Marie de los Reyes nagpadala man sang sulat sa kay Mayor Jerry Treñas nga nagapangabay nga ipaiway ang implementasyon sang LPTRP this coming June 12. Nakalabot naman ini sa imong talatapan, Sir Jack? Yes, nakita ko ang letter Bomochamp. Nakibot kami gani no kay because sa last namon ng meeting daw wala ba nila ma-raise. But di sini nga hapon no, ma-meeting kita upod sa LTFRB to discuss ang ilang letter. But of course, kung hindi sila yaka-comply, no, although mapiyahin man na sila gyapon, but we have other transport cooperative man nga if in case, no, siguro possible nga ihatag no sa LTFRB para nga ang kulang nga hindi nila yan pa-supply, i-supply sa aton nga ibang nga transport cooperative. Ini para nga hindi na kita magkasalapo sang tuman kadako nga huol kam sa June 12 kung may ara gimanti gamay na lang Sir Jack kag hapos i-adjust. Yes, Bomochamp pa lang mo siguro hindi magida mo nakatabo ang kulang nga i-supply nila kay base kita ko sa letter kay may ara no wala ma-renew no tungod sa system sa LTO. But of course ma-compensate mo na sa iba nato nga transport cooperative. Kaya why man to nila mention nga pananggi nila nga units yan hindi ka biyahe, no? So makabiyahe gyapon. So may mga certain number of units lang sila based sa letter nga nakita ko nga hindi ko kabiyahe tungod sa papeles and LTFRB basta naka-register sa LTO maka-issue man niya ng special permit para sa ilo. All right. Okay. Sir Jack, ang inyo sining datos kinauyatan karon sa PSMO kung may ara pila ka modernized jeepney by June 12 ang mabiyahe dire kung may ara ikaw dira sang initial number sang modernized jeep ang posible makita na sa aton sining mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo or kung hindi makita ila ini nga masakyan na by June 12. Bomochamp wala pagkita po sa specific kung pila na ang nag-abot siguro by later this afternoon no mabalana mo na upod sa LTFRB but based sa design na Bomochamp sa aton nga LPTRP once ma-deliver ang kanan ka makumplete ni may ara kita sang 1,767 ka mga modern jeep sa tanan naton nga ruta sa syudad nga mag-apply no diri sa aton nga City Loop area Bomochamp. 1,600 plus. Ang 1,600 plus nga ni Sir Jack may traditional jeepney pa man kita nga makita nga mga biyahe by June 12.
Hindi, Bombo Champ, sa pag-implement natin niya, may traditional jeepney pa na. Okay. Hindi pa na madula iya sa June 12. Pero ang aton niya nga design sa aton LPTRP, sa tanan naton nga ruta, may total kita nga 1,767 Bombo Champ. Okay. Na mag-replace sa tanan naton nga mga old traditional jeepney Bombo Champ. Ini amat-amat man ini Sir Jack no, hindi nga do ka-abrupt nga pagpatuman dula dayon kunti amat-amat man ni. Later on kayo ang 17 nga ni why pa man gina 300% nakaabutanan nga unit mo. Di ba Sir Jack? Correct na Bombo Champ. So within the year amat-amat na ang abot sang delivery at next year. But we are targeting by this year naka more than 50% na kita sang delivery Bombo Champ. All right. Isa pa ka concern Sir Jack, aluyag ko lang i-raise man kay ano ning sistema sang modernized jeep. For example, abi karon ang iban sini nga subong nagabiyahe na maga-pick up, nagalibot ini sila. Pick up sila pasahero or from terminal to terminal sila or may ara iya sang do pariyo sang traditional jeep nga libot lang sila ya balaya nga libot diri sa within the city. Sir Jack, ano plastada? Bobo Champ, salamat kay napamangkot nimo ina no. Bobo Champ, magambal kita nga City Loop, no? Wala na siya pang bago sa atong traditional jeep, no? Nag-originate lang siya sa atong nga mga terminal, sa boundary, pero paglampot niya sa atong city area, sa atong niya within the city naton, loop man sa gyapon, no? So kung ang mga loading naton sa traditional jeepney, halos kapareho man sa gyapon Bombo Champ, no? Hindi masyado ginabatyagan kay because nga ang mabatyagan talangda sa ruta amo ni ang mga modern jeep, mga developmental routes naton, o mga bago naton nga ruta Bombo Champ. But all the rest nga ruta sa aton traditional jeepney, tama lang gid siya kagamay ang ginkuha o kung ang gindugang dira Bombo Champ, no? Kaya ang overlapping lang ang ginkuha naton. But city loop man sa gyapon, no? So buti ningon, may loading, may designated loading and loading areas man sa gyapon Bombo Champ. Kung magtiner ang isa ka modernized jeep sa isa ka loading unloading area abi Sir Jack kag hulaton niya nga mapuno siya before siya nga maglakat, may violation bala ina siya Sir Jack? Yes, Bombo Champ, may violation ina because ang loading and loading areas naton hindi na siya mini terminal kung sa diin hulaton mo gitanan nga pasahero at sa mapuno ikaw. So nag-loop ina siya. Iniyang namin si Bombo Champ because cooperative siya. No, hindi mo kinahanglan nga magulat kay dugay because ang sunod sina nga maagi dira iya man nagyapon sang cooperative nga biyahe. So ila man nagyapon nga pasahero, ila man gyapon ina nga market. So sa una, kay ikaw tungod individual ownership ikaw, kinahanglan punon mo gid kay para imo tanan nga pasahero makuha mo. Because iniya fleet system na Bombo Champ, hindi na saya sila nga nagalagsanay gid sila sang pasahero, maginagaway sila kay tungod nga may mga lain-lain ang tagiya sang aton nga mga salakyan. Subong mga pipila na malang sa transport cooperative mag-operate sa atong syudad. So kung may market na sa ila na yung captured market, so kung hindi ka nakuha sa nanguna nga naglabay nila nga unit, ang kasunod nila makuha magyapon nila na Bombo Champ. Alright, so kabay pa sa mga kabumbo naton nga nagapamangkot sa amo sila nga sitwasyon na sabat na inisubong ni Mr. Jack Kunlo. Sir Jack, thank you so much sa mga clarifications diri nga ginpaagi man sa Bombo Radio. At least naibaluan na naton nga kung hindi man 100%, at least ara na kita or focus kita karon iya sa pag-implementar sang LPTRP kag nakanda man kita in kaso por kaso nga may masugata kita, may masalapo kita nga mga glitches later on sa pagpatuman sini ara ang PSTMO kag iban pagin sini nga mga kopdanan man naton sa pag-implementar sini nga magbulig para nga maplansa na gid Mr. Kunlo. Yes, Bombo Champ, may ara kita sa joint inspection team o LTFRB, kag LTO and other agencies to make sure ang mga gaps kag mga sandanon improve ma-address natin dayon na Bombo Champ. And we will also form a team sa aton ni GEDSI as a joint monitoring team man para nga ang concern sa other NGO naton nga members sa GEDSI naton ma-address man naton na Bombo Champ. And again Bombo Champ, anytime basi today or by weekend magwa ang mapa naton sang ruta, ihatag naton dayon sa inyo sa Bombo Radio para makabulig kami disseminate kung ano gid ang mga ruta nga actual pagyan sa aton nga mga bag-o kag existing nga mga ruta Bombo Champ. All right, thank you so much Mr. Kunlo sir. Mayong hapon sa imo, God bless. Dabong salamat dira sa inyo sa Bombo Radio Bombo Champ kag mayong hapon liwat. Deri wabit si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office.
So ang problema sa mga taga Pavia kuno nahataga naman sa nagakigo sini iyang nga solusyon kag ining implementasyon sa LPTRP madayon gidya by June 12 sa aton sini nga mga kabombo kon may pipila kuno iya ka mga tawag sigini may pipila ka mga transport group nga nagapakita sa nga pagpangalang-alang, nagapabutyag sa pagpangalang-alang sa implementasyon sa nga LPTRP. Ang kakulang kuno sunod nila mapilinan man ni hambal ni Mr. Kunlo, pero tikinahanglan taman nga pamatian ang ila sini iya nga mga concern kag sini iya nga hapon may pagsinapol man nga patigayunon mo sa mga transport na group. Anyway, para iya sa ngalan sang kaklaruhan kagati hindi tagin man ini ma-perfect tabi ang implementasyon sa palabuton sining June 12, at least mapreparahan na naton kay tikon maghambal kita huol sa commuter. Sino ang mga commuter? Kalabanan sining mga commuter, no? Nagatrabaho sa mga insya nga gobyerno, mga empleyado. Kalabanan sa mga commuter naton, subong nga nagbalik ng face-to-face classes, amat-amat nga nagabalik ang face-to-face classes, mga estudyante. Sino pagid? Mga may transaksyon sa mga opisina sang gobyerno. Tikeron sa aton sinima kabombo kung makatuga kita sa huol kag magdugay ma-stranded sila, hindi sila makasakay gilayon sa mga salakyan padulong sa ila sini nga destinasyon, sa ila sini nga trabaho, sa ila sini nga eskwelahan, sa bulutuan ukon. Sa kundin man nga talatapan sang gobyerno. So may ara na iya sang ginakabig na naton iyang huol sa tsimpo, huol sa oportunidad, kag iban pa maapektuhan sa pangkabilugan. So this is why nga ginatutukan man ay na diri naton inibulig tani iya, no? Bulig tani sa implementasyon sang aton sini iya nga gobyerno. Kung they are for modernization and progress and ease of transportation, mass transportation, diri iya sa syudad, tidira kita para nga makabenepisyo ang tanan sa aton sini mga kabombo. Tigina, dala lang ni naton, hindi because katiluyag naton iya nga ipauntat ini, balabagan ini, no. Ginadala naton ini para nga ma-enlighten naton ang mga commuters, para magaida naton sa mas temprano nga tion ang mga commuter kung ano, what is going on, what is the real score with this LPTRP. Sa aton sinima kabombo, hindi lang ni concern sa mga taga-syudad sa Iloilo, kundi concern man ini sa mga kaiping naton nga mga kabanwahanan, mga first town. No, ti para iya sa aton man sinimo, sa aton man sinima kabombo. Hindi man ipay kay para sa taga-Samar, hindi niya kay para sa taga Bukidnon or taga Calatrava, kundi para ni sa mga taga-syudad sa Iloilo kag sa mga taga-probinsya sa Iloilo. Titingwaan naton nga malabot tabi si Mr. Mr. si SB Freight Trimanyes, agud may baluan naton kay ti suno kay Mr. Jack Kunlo na hitso na ang problema karon sang sangguniang panlalawigan or sangguniang bayan sang banwa sang Pavia, no, nga may ara sang additional nga mga ruta nga gin dihon kagin plastar sa bahin sang LTFRB kag ginaprubahan man ini sang LTFRB sa aton sini nga mga kabumbo. Lakip na sinadri concern sang pila ka mga transport sector karon, aton man sini nga pasiplatan, hibaloon aton sa aton sini mga kabumbo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang oras 59 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512.
Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi sang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang lapas batsoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang lapas batsoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang bombo na isudtod sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon itsuhon anay naton ning implementasyon sang LPTRP, nagahilapit ka implementasyon sang LPTRP. Isa sa may mga concern diri ang Banwasang Paviaman being the first town. Check naton si SB Pit Trimanias ang Committee Chairman on Transportation sang Sangguniang Bayan sang Banwasang Pavia. SB member Pit Trimanias, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Odto, maayong hapon. Good afternoon, Bombo Cham, and good afternoon man sa mga tagpalmati mo sa mga programa kag may dayad nga hapon sa mga kasimanwa namon nga pabianon. Alright, SB, kumusta ang nangin resulta sa pagsinapol ninyo with Mr. Jeko Kunlo and LTFRB kagapon sining adlaw? Yes, Bombo Cham, binugahon ang committee hearing nga ginpatawag sang Committee on Transportation sang Sangguniang Bayan sa Pavia. Kaupod ang Provincial Planning Development Officer, ang Iaka City nga gin-represent ang ara si Sir Jack Kunlo, ara man ang amon nga Municipal Planning Development Officer, ara man ang duha ka transport group nga dira sa Banwasang Pavia kag ang presensya sa LTFRB. Actually, Bombo siya mabinungahon because nga present sa province ang ilang proposed LPTRP proposed because nanti wala pa nina-approve although final version na ni nga padala nila sa LTFRB and subong na I think gina-review na ang Pavia nag-present man kita sa mga very important points lang like ang amon nga transport corridor or present ang amon nga MPDO ang amon proposed nga ruta dira sa Banwasang Pavia. So ang naklaruhan pag ginamon kahapon because ngati present no sa city pagi kay Sir Jack Kunlo ang amon nga ginakulbaan sa nagligad ngati what if no kung patuman ng ining ordinansa sa syudad ang amon nga mga PUJs hasta na lang kita dira sa may ITGSI terminal ang amon tugod ginakulbaan last time Bombo Cham sino ang mag-cater sa mga pabiano nalin sa Pavia kung magkadto sila sa syudad. So explain sa ato ni Sir Jack Kunlo amuman sang LTFRB nga nag-award sila sa ruta nga 3 kabilog halin sa ITGS ay may 50 ka units na PUJs nga mag-cater sa amon Kasimanwa pakadto dito sa Port San Pedro via sa CPU. Pagkatapos may arapagit nga 30 ka PUJs halin sa ITGSI maagi sa diversion road pakadto sa may transport hub dira sa Mega World. Kagamuman may 15 ka PUGs nga mag-transport from ITGSI via CPU pakadto sa Plaza La Paz. So nasabat Bombo Cham ang amon nga pamangkot kay at that time hindi klaro sa amon kung sino ang makiter. Bombo Cham, so isa pagid namon nga concern nga kasarang yan ang ITGSI terminal nga maka-akomodar sa mga pabihanhon
kay base sa amon nga survey no sa amon ng PDO. Sobra ni libo ang naga-avail sa POJs. So tingin pasalig kita sa city government kag sa LTFRB nga may commitment ang PDEA sa ITGSI nga ila pag-develop ang ilang terminal para at least maka-accommodate sa mga pasahero alin sa central towns. Ang maayo pag-bombo jam nga ti pwede man kami gali kapanaog ang among pasahero dira sa GT Mall nga makasakay man sa mga jeep kadto sa city. Bombo jam. Okay, so all is well na karon for the municipality of Pavia in line sa implementasyon sang LPTRP sang syudad sang Iloilo. Amo ni sir ang bunga sang pagsinapol kag paghatag man sa nagakigo sining pagtamod sa mga concerns sang tagsa-tagsa kay ti ang aton man lang sinadri gusto naton may harmony kita hilabi pagkaron nga first town kamo nga daan diri sa syudad sa Iloilo. SB Pit. Yes, actually na Bombo Jam, so yung katigayan naton nga meeting kay because again no ang damo ang nagapamangkot sa aton sa Committee on Transportation kuno nang matabo. So amo man dito man ang aton nga duha ka transport group nga tinasanagan man sila sang plano sang syudad sang Iloilo. So mo na gani nga Bombo Jam nga nanging productive ang meeting naton. Although may mga dapat pa kami ariglohon within sa amon sa Pubia kaya para at least makasigurado namon nga amon nga mabilin nga mga transport group hindi man get makikuhan in terms of sang ilang financial gains because may impact kina Bombo Jam because nga ginutod ang rota nila. But next week, mapatawag kami sa meeting liwat diri lang sa amon sa Pavia sa duha ka transport group, amon sa amon planners, kag sa amon nga Pavia Traffic Management Office para maplanuhan ginamon ang tanan nga posible nga matabo or mga possible nga mga scenario para at least preparado kami tanan mabotyan. Alright. Sige, with this information kag sa time and confirmation kag clarification sa sining LPTRP karon man iya Sir Pit, salamat kid kag mayong udto dira sa inyo sa may Manuel Pavia. Yes, Bombo Cham, salamat gid kag Bombo Cham sa mga nagapamangkot kung pila ang pamasahe nag-commit man ng LTFRB nga tapuso nila ang pag-obra sa fair matrix sa sining ka semana. Kaya mo ginagin pamangkot naton kung pila yan ang pamasahe alin sa Pavia sa ITGSI pakadto sa mga nagkalain-lain nga mga destinations naton kasi Manua. So nag-commit sila na this week tapuso nilang tanan nga fair matrix kag ihatag nila sa mga transport group. Bombo Cham. At isa pagid na sa mas labing importante pagid Sir Pit kay tikon yes. na dapat may baluan man sa mga kabumbo naton dira sa Manuel Pavia nga tikon pila ang transportation fare. Anyway, once again, salamat Sir Pit. From time to time magapakigangot kami sa imo para nga makakuha pagi kita sa dugang nga mga announcement man dira sa Manuel Pavia. Bombo Cham, thank you so much. God bless and more power. Derwavit si SB Pit Tremanias ang Committee Chairman on Transportation sang Banwa sang Pavia. Timan solusyonan man na plastar man sang maayo amo nga nining hambal naton kulang malang ni sa pagsapulay presentar dira ang mga proposal kon magsururugot bururuyot kung hindi magsururugot burulag amo nang hambal nila sa aton sini nga mga kabombo but proper coordination ang masaming pagsinapol kag pag lay down sa mga proposal will not hurt sang aton sini iyang panggobyerno. Instead magapabakod pagit ina kag magahatag ina sang kaayuhan sa pumuluyo kun mayara sang harmony ang function sang tagsa-tagsa sini ka mga tag-alter ego bala sang kada opisina. For example, the Committee Chairman on Transportation sa syudad, ang Public Safety Transportation Management Office, may MPDO ang Pavia, ang sabahin sang Planning kag Development Office sang probinsya, sa City Planning Development Office man rin naton. Kung nagatingop ini sila, nagashare sila sang ideas kung paano mangin harmonious mag-jive ang mga ipatuman sini nga ordinansa or magpagsulundan much better. Ang tinutuyo naton para iya sa betterment sang aton sini nga sosyedad Hindi sa kay kung para maalungay lang ang interes sang pipila ka mga politiko or tawo or kung sino man dira nga hirudes. Amo na yang aton sini nga tinutuyo sinadiri.
May mga transport group sa bahin karon ni Mr. Boyet Parcon, makapila ka bes kita nagkonsulta sa Kaiser Boyet kon bala nagapreparar sila sa implementasyon sang LPTRP. Last time hambal ni Mr. Parcon sa aton sinya tinagapreparar kami kay mabulig kami sa LTFRB, mabulig man sila kuno sa local government unit nga magapatuman sang ginatawag sini nga local public transport route plan sa aton sini nga mga kabombo. Pero may pipila pa ka mga transport group diri nga do hindi pagid sila preparado kay may mga konsiderasyon sila. Pero sa bahin karon iya sang iklahuda, sa bahin karon iya sang ikaw DTC, or sa bahin karon na rather sang WVTC, ang Western Visayas Transport Cooperative, nga kung sa diente chairperson dira si Mr. Boyet Parcon, ni nagpabutsyag sila sang suporta sa pag-implementar sang LPTRP. Pero kung hatagan man sila sang kaygayunan nga makadugang pagid kang magkapreparar pagid dugang, himuon man sini nila. Pero may pipila sila sa lingnan nato ka mga transport group iya nga nagapang arang-alang bangod man may pila pa ka mga konsiderasyon. Standby kay hibaloon tama na pa from their end kay ang kung istoryahan nato ng local government unit mahambal kita nga nahitso na ang pila ka mga concern, nahitso na ang mga problema. Sa bahin naman iya karon sang transport group, hibaloon ta kung ano pa ang pila ka mga concern sini nila nga ginalantaw nga posible makahatag sang huol or problema sa pagpatuman sang local public transport route plan. 21 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri man sa pagapangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Alright, i-check na nato na si Sir Boyet sa piyak sini nga linya via Zoom kita para nga makuha man naton ang bahin karon sang WVTC kag sa bahin naman iya sang iklahuda. Sir Boyet, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Radyo Iloilo, live ka sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo, sa YouTube channel, and of course, babatian ka man sa radio dial sa aton sini nga mga radyo sa pagpalayag naton subong adlaw. Once again, welcome kag mayong hapon, sir. Bombo Cham, mayong hapon. Alright. Sir Boyet, sa nasiling ko na gani kagay na makapilaman ka bes nga nagpakigangot kita sa imo, nagakonsulta kita, nagapangamusta kita kon bala ang transport group sa idalom sa imo sining pagpamuno preparado na sa pagpatuman sining LPTRP. Last time hambal mo sakon may mga series of meeting ikaw ginamit mo imo sini iya nga mga kopdanan agod planuhan man ninyo ining implementasyon sa nga LPTRP. Nagahilapit na lamang may napulo or kulang-kulang na lang napulo kadlaw ipatuman na ini. Kamusta, Sir Boyet, ang inyong preparasyon? Sa sakto na note karon mga 2 PM kita naman nga monthly meeting diri sa atong opisina kag diri tanan aton nga mga chapter president ready karon kag istorya na ini sa among agenda karon ining preparasyon naton sa palaboton nga June 12 sa pag-implement sini nga LPTRP sa syudad naton kag bumutsam among ganin sa atong meeting karon ready aton mga presidente agutuman ako nanong mga problema naton nga magluntad sa palaboton sa June 12 bumutsam ma-address gilayon sa aton kag ma-solusyonan sa gilayon mo bumutsam. Alright. Dira sa may ungka terminal sa ITGSI, pila kabilog nga unit, pila kabilog ang aton sini nga mga miyembro nga nagabiyahe dira karon, Sir Boyet?
Amubot siyang paton, sinidiri nga ongka Iloilo City proper via CPO na itong nara kita dira nga gin-award sa aton sa LTFRB nga 55 ka unit no nga mga jeepney no na para dira nga ibiyahe naton sa dira nga mga ruta Bumbutsam. Ini Bumbutsam sa para lang ini sa WBTC ba Bumbutsam. Okay. So, pananglitan, abi may makasalapo kita sang kulangon ng numero sang kung magkulang pa ng 51 na unit. 55 Bumbutsam. 55. Kung kulangon pa ng 55 unit. Okay man lang sa bahin abi sang LTFRB kag sa imo sini nga mga kopdanan nga makadugang kamo sang unit to cater sa posible sobra nga mga pasahero, Sir Boyet? Bumbutsam ba bago gilang kita nag-istorya diri sa legal counsel sa LTFRB no kada ginambal naton siya nga ining unit na ginhatag nila sa aton 55 ka unit kung once nga kulangon ini Bumbutsam bigay sa aton sinigang paglantaw kulangon gini no siling attorney Altura wala mo na problema kay siya may standby kamo nga unit nga para idugang dira kuning kaso Bumbutsam na kulangon ang dira nga area namon Bumbutsam kabisan din nga area namon sa mga terminals diri sa City of Bumbutsam anda kay po kami sa pag-augment sa amon nga mga unit kay may mas standby kita nga unit kay tingaro si Pio baya ungka ITGSI nato na Bumbutsam 96 ini ka unit Bumbutsam no pero ginaward sa aton sa LTFRB pagi man sa notice of selection nila nga 55 ang anay ang gina-award sa aton Bumbutsam. Okay. Sa 55 sini ka unit pila na diri ang modernized, Sir Boyet? Bumbutsam ba sa subong puro ini anay traditional jeep no kay aton nga modernized tungod man nga tani subong nga diyon maabutan ni tani ug galing Bumbutsam tungod man sa pagpungko sa bag-o naton nga liderato sa aton nga presidente ang tanan nga mga ara sa aton nga bangko nga dinluna naton manog panawag ng mga Bumbutsam na dili-dili kita sa gamay Bumbutsam. All right. Sa mga kopdanan nimo sa WVTC sa Iklahuda may mga nagapabutyag pa bala, Sir Boyet, nga nagapang alang-alang or may ginakonsiderar kagado nagapanghawid-hawid pa sa implementasyon sang LPTRP nga nahibaluan ikaw? Bumbutsam ba sakto na Bumbutsam pa ari diri nga nagambal sa aton nga siling niya basi kung hindi naton ini kaya preso o chairman no pero Bumbutsam sa aton sabat sa ila sabat tuman kina sa aton senior sa legal counsel sa nga LTFRB na hindi pa naton ini mabalaan kaya wala pa naton Bumbutsam na testingan no mabalaan naton ini Bumbutsam sa Domingo sa palabuton nga June 12 no ako na may problema giman ba Bumbutsam nga ini Bumbutsam is experimental pa man lang no hindi man ba tod nga final na ini pero Bumbutsam may mga adjustment pa ini may mga solusyon pa ini kuning kaso Bumbutsam nga hindi gid man naton ini makita ang tanan nga pasahero kaya sige lang Bumbutsam hindi naton ni makita sa kadlaw sa duha kadlaw makita naton ni na Bumbutsam sa isa semana naton nga pagkubirat kay mga problema Bumbutsam handa man ang LTFRB handa man ang siyudad naton sa baka tiga-atubang sa aton kag ang LTFRB Bumbutsam handa man sila sa pagdugang sa mga unit naton king kasi man kulangon ang mga unit naton sa mga terminals naton na Bumbutsam. Alright, luyag ko lang masanagan, Sir Boyet. Maghambal ikaw nga ang LTFRB, okay lang man sa ilang nga magdugang kami sang unit. Paano ina siya man? Sige ba, Sir? Bumbutsam ba mayara kita nga mga unit na consolidated na sa siya dira nga mga area no. For example naton Haro CPO ungka Iloilo City proper naton no mayara kita dira nga 96 ka unit ka consolidated ina Bumbutsam no na standby ini siya kung in kaso na kulangon giman ang mga unit aton dira sa area diri sa nga ungka terminal Bumbutsam no kag ang aton Bumbutsam kag diri sa may aton naman niya nga area naman sa nga Tagbak Terminal Bumbutsam ari man dira ma-augment ang mga consolidated naton nga mga Haruliko Tagbak nga ini Bumbutsam naging award sa aton dira is 63 lang ka unit Bumbutsam ang dira na among area Bumbutsam sobra dira Bumbutsam sa 80 ka unit ang amon nga consolidated nga mga unit nga sa dira nga area Bumbutsam ugaling gin-adjust ini sa nga LTFRB tungod man sa notice of selection nila amo lang ni anay ginhatag sa amon nga mga unit nga magabiyahe sa mga terminal sa aton na Bumbutsam. Okay, so mayo ina kay klaro na karon on standby man dagali ang posible nga ma-augment
Hindi kay pangitaon pas daw kung tawgan pas lang o kantuig kami dihanay kay kulang ang salakyan. Ina mo sinagali kunti ara na nga daan dira on standby in kaso por kaso kinanglan ara sila gilayon nga mag-augment Sir Boyet. Correct mo po siya. Mo na ang matabo sa aton ng kapre sabi example naton sa aton sa nga lanit sa lanit naton ay wala patas yung mga unit tira nga gina ang atong unit tira nga gina consolidated naton na unit is 5 lang ka unit na no. Pero mo siya ang atong liganes kay otto na yung liganes naton amo ini ba mo siya ang ginatag sa LT Parabis naton na 80 ka unit nga ibiyahe dira sa lanit nga area Bumutsam pagkadto naman niya sa Haro Halando ni Bumutsam pagkadto naman ni Bumutsam sa may transport hub sang Mega World Bumutsam. All right. Sige. Sir Boya, thank you so much sa paghatag sa dugang nga mga impormasyon diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa liwat kag madamo nga salamat. God bless, sir. Bumutsam ba mayong hapon man sa Bombo Radio. All right, diri wabit si Mr. Boyd Parcon sang iklahoda kag subong chairperson sang WVTC sa paghatag man sang assurance sa ila sini iyang nga pagpasiguro nga handa sila nga maghatag man sa nagakigo sini karon yang bulig pananglitan nga may mga masalapo kita nga problema along the way sa pag-implementar sining LPTRP. Although nga hindi man malipod kag manigar nga may ara sang mga transport group nga nagapabutyag sang pagpangalang-alang kay kulang ang ila sila iya nga unit. No? Ti basi kun makasalapo sila sang problema, basi kun makapadugang sila sang huol, that is why nga may mga pagpang-alang-alang sila. Just like abi sa bahin karon sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative. Nagsulat ini sila sa kay Mayor Jerry Treñas sang May 31 nga nagasiling, Dear Mayor Treñas, greetings. We, the Metro Iloilo Transport Service Cooperative, meets Co-op and Iloilo City Alliance of Drivers Association, ICADA, a transport organization that has members coming from the first town of the province of Iloilo, would like to appeal to your good office that the implementation of Local Public Transport Route Plan or LPTRP shall be suspended temporarily comes June 12, 2022. The bulk of passengers mostly came from MIDC towns or Uton, Pavia, Leganes, San Miguel cannot be catered by the number of the units of our existing City Loop PUJs on a certain period of time. As of now, we have a loan application of 148 modernized units from Development Bank of the Philippines, DBP, and 180 modernized units from Land Bank of the Philippines or LBP, waiting for the release of our letter of guarantee this coming July. Those units will be deployed to the different routes of Iloilo City that we don't have right now. We have also problem from the Land Transportation Office for the slow release of our registration application for our traditional units due to their system problem. Those units are supposedly also the one who will cater our commuters at our designated terminals. We are not against the implementation of LPTRP, but we have to consider a lot of factors that may compromise the convenience of our commuters and hamper their rights to travel. We believe in gradual implementation and smooth transition of our transport system that may require a lot of factors to consider. Thank you very much for your kind consideration on this matter. Sincerely yours, Jose Marie de los Reyes, meets Co-op Chairman. Kaga ang ICADA President, si Mr. Nicasio Dalisay. Now, sa aton siningalinya, ang Metro Iloilo Transport Cooperative Chairman, Jose Marie de los Reyes, live sa via Zoom sa aton sining mga kabombo. Sir Jose Marie de los Reyes, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Radio Iloilo via Zoom, makita ka sa Facebook Live, live ka man sa YouTube channel, of course, live ikaw sa radio dial sa aton sining mga radyo diri sa 837 kHz. Welcome sa Bombo Hanay sa Udto, sir. Yes, welcome Bombo Cham, no? Kag sa imo nga mga viewers kag tagpalamati.
Alright, may concern kamo nga palabot sa kay Mayor Jerry Treñas regarding sa inyo sining nga pilar nga isuspend na temporarily ang implementasyon sang LPTRP kay may mga concern kamo nga luyag ipalabot Mr. De Los Reyes, sir. Yes, sir, because this coming June, June 12, they're going to implement the LPTRP, considering the fact that some of our terminals daw medyo kulang pagid, no? As well as ang aton nga mga unit daw hindi pagid bastante siguro sa subong. Okay. Ano mga rason nga medyo kulang aton nga unit, Sir De Los Reyes? Well, isa sa mga rason dira, no, we are still applying for the LPTRP na in-allocate sa amon nga mga units nga dapat na plastanan naton because there are some units already nga iban way nagabiyahe. Ang nabilin na lang sa aton subong, if you try to look at it, ang mga traditional unit nga may ara pa prangkisa at the same time na-extend na ila prangkisa at the same time nakarehistro subong sa aton LTO. So may mga problema pa kita because ang aton nga mga modernized unit nga supposedly dapat may ara na kami. Hindi pa available sa subong kay we are still applying for the approval from the banks, no, DBP tsaka Land Bank. Okay. Naulihi ka mo, sir, ang MITS Co-op naulihi sa pag-process ang application or ano ang plastada nga hasta subong wala pa niyo makaabot ang mga modernized units ninyo? Actually, sir, ining LPTRP dugay na ni gina-required sa aton city, no. So this is already a rationalized number of units nga padlaganon tadi sa city. Now, amoy ni ang rason nga hindi namon insigida ma-process sa bangko because the bank needs this LPTRP. Kapaniguro man lang na yung mga bangko eh. Okay. Considering na kang sana, man lang na gin-approve. It was, I think, last March or April. So, gina-applyan pa ni namon siya sa notice of selection because ang kada route ni may naka-allocate na number of units. So, pasa pa ni namon sa LTFRB, then amo na pagwa sa aton nga allocation, no, sa mga units ta. Okay, so one of the requirements para ma-approve ang inyong loan is the LTFRP. Yes, sir. Okay. Isa na sa mga kinahanglanon ta, no. Okay, kay nakita man naton gani sir ngati kung ano ka grabe ang eagerness sang city government at the same time sa pila ka mga transport group diri sa syudad to implement the LPTRP kay iti isa man inigili sa mga requirement sang pag-approve sa mga modernized jeepneys naton nga makaabot. So far, ang mga selected ninyong traditional jeepney, pila lang kabilog ang nabilin subong, Sir De Los Reyes? Sa amon cooperative, sir, mga more or less, mga more than, ang una namon na mga 58 units, no, ang samot na allocate, na consolidate. May ara pa kami nga nabilin nga mga more than 50. Actually, mga all in all, 108 ni, there is Tagbak, no? Tagbak alone. So, ang sa amon nga mga ibang nga ruta, so far, ang na-consolidate lang namon is 248 number of units. So, mga unconsolidated namon siguro mga more or less mga 100 units. Pareho sa iban sining nga transport group, kung kulangon kuno ila units, ang ila sining nga mga standby units pwede man maka-augment. Mahimo man inabalas ang MITS Co-op, Sir De Los Reyes?
Sa depende, no? Tagaan kami sa special permit sa LTFRB, mahimo na namon. But come to think of it, may ara pa kami ang mga first town nga mga unit nga wala pa sang LPTRP like Liganes, Uton, kag San Miguel. So, hindi kami basta, otherwise, kung i-augment namon ang iba namon nga mga unit sa ibang nga ruta, we should apply for special permits. Kag, kung pasugtan kami sa LTFRB, amo na pwede namon ma-augment. I see. Okay. So, any reply from the city government, Sir De Los Reyes, regarding sa sulat ninyo kay Mayor? So far, wala pa man, no? 2 days ago pa man lang na namon ginpadala. But ang amon really ang concern is not ang aton mga passengers magka-problema gid ni just in case, no? Because of the volume of number of passengers coming from the provinces as well as on the first town. Sa subong ang number of units nga naga-exist sa mga terminals namon, I think is not enough, no? Because siyempre may mga iban wala nagabiyahe kay tungod nga sa modernization nga ni. But we're still trying to cope up with the registration pagid sa LTO. Kay sa subong pertigid kahinay ang processing namon sa LTO. May mga nakapending kami itong mga PA nga hasta subong wala pa napagwa sang LTO. All right. So naglaom ka mo nga by today or by tomorrow may reply ang city government regarding sa inyo sining appeal sa kay Mayor Sir Jomari? Yes, sir. Because kung tanawon ta, we still have a lot of time to adjust, no? Kung gasogid man, ginpasalig man kami sa DBP, mayara kami nga initial nga 148 units, nga 58 sini, augment ni namon diri sa Tagbak. But mga 58 units, siguro makagawa na ang iyang letter of guarantee by July, no? So, ga-expect kami nga gi-prepare naman ni sa mga manufacturer naton na dapat ready na mga unit nila once nga makagawa na niyang letter of guarantee alin sa bangko. Okay. Sige, with this information, thank you so much Sir Jose Mari De Los Reyes for the enlightenment sa aton sini mga kabobo kag kabay pa nga may mga konsiderasyon man nga ihatag sa inyo sini iyang cooperative with this regard sa pagpatuman sang LPTRP, sir. Yes, sir. Thank you very much. Kay gintagaan nyo kami tiyon nga kung hindi man nakalabot pa to sa subong kay Mayor, at least kamo may ara na kamo sa person information nga halin sa amon. Thank you very much sa Bumotchap. All right, deriwavit si Mr. Jose Mari De Los Reyes, ang chairman sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative or MITSA Co-op kag Iloilo City Alliance of Drivers Association. Ikada kaupod naman sa kay Mr. Nicasio Nick Dalisay sa aton sining mga kabombo. So, isa subong ang klaro diri sa aton sining mga kabombo nga ang LTFRP, this LTFRP or LPTRP is a requirement para iya nga maprubahan ang loan for these modernized units sa DBP, Development Bank of the Philippines, and the Land Bank of the Philippines. Sa aton sining mga kabumbo. Amo ning sa bahin sa syudad sa Iloilo nagakarakasagin nga ipatuman ni kay diri galing nakasalalay ang stake. Sige lang sa aton sining mga kabumbo. Pero ang importante sina diri nga ang tagsa ka mga concern mahatagan man sa nagakigo sa nga pagtamod. Hindi iya karon iya nga just for the sake nga may implementation kita kag maprobahan na ang mga loans sa sining modernized jeepneys, isakripisyo naton ang iban sini iya nga mga ruta ngati makabig naton mabutang sila iya sa dugin condemn
dugin kalimtan, dugin pabayan, sa aton sini nga mga kabumbo. Gaulato-lato ang Metro Iloilo Transport Service Cooperative sang sabat sang alkalde pinagi man sa kay Mr. Jack Kunlo, pero ang baga ni Mr. Jack Kunlo kag ginasa niya kung hindi sila yung makabiyahe, may pipila ka mga units, no, ang ma-fill in sina sa ila para iya nga ma-cater ang mga pasahero dira. Hindi nyo man tani pag kalimtan ng iban sini nga ti palangabuyan maninila ang pag-drive sa mga salakyan, no? Sang mga di pampasero nga salakyan. Hindi man tani naton sila pag-deprive sa ila sini kinamatarong. Nga mangin equal ang playing fields para sa ila. Sa aton sini nga mga kabumbo kay ti magahatag lang niya sang bintaha or magatutok lang sa interes sang pipila iya nga makasarang sa sining pag-acquire sang mga modernized jeepneys. 44 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check ko naman si Bombo Peter Jan Bayaska, CPJB, may kantanan sa sining pagdugok man sa mga senior citizen. Tong iban hindi man senior citizen. Sa senior citizens office, diraya sa MS del Pilar sa distrito sa Haro. Kay ang impormasyon nga nabaton mga kabombo sandig sa report nga may nagapang listato kuno sang magabaton sang 25,000 pesos kada isa ayuda nagikan sa talatapan ni President Bongbong Marcos, President-elect Bongbong Marcos. Ang kapitan do nakibot man kay wagid siya sang ihibalo tuhoy sina diri. May kantanan sa 25,000 pesos kay hatag nga ayuda sang opisina ni BBM. Kita mismo ganito nating alaman. Huwag pa sa gani ka pong kumang hatag na sa ayuda 25,000 pesos kada individual. Ano sistema siniman? Ti para matagan kita, si Bombo PJB mayara sa follow-up report. Nagpanghusisa to siya sa bahin karon niya sang MH del Pilar sa distrito sang Haro. Kung ano ang plastada sila dre, kung ano ang sistema sini listahanay. Bala may mga ginapangayo nga kwarta o kung anong plastada sini. Ang lain lang sinadri banwa, no? Pangayuan lang kamo dira or pa fill upon kamo sang dokumento tapos i-collect ining mga dokumento kag i-presentar to sa opisina ginman ni President BBM, pero lain na yang sistema sini. Ano namin kung lain nga sistema? Basi bala karon ko ni butang dira nga ti nagapangayo ini sa bulig or whatsoever, gamiton ninyo mga pangalan para nga pangwartahan. Kay may mga nabiktima na sang kasubong sini Iyabanwa nga mga modus before and during sang elections. Ang after way pakitakbalo, ilabi pa nga daog sa subong. May mga tabo nga nagadala sa pangalan sa aton sini nga presidente. Incoming President, si Bombo PJB, may follow-up report. PJB Master, please come in. Based sa pinakalitos, kaya nga pag-check naton Bombo Champ, may ara na sa mas or minus, tanan mga 1,000 o kumalapit na sa kalibo, tanan ka mga naka-fill up iya sang registration form, diri sa sining ayuda nga ginapagwa diri, sang isa diri ka tagaruhas ang address nga ginagamit niya, nga base sa pagpagusisa nato nga papanalaw dira, ang isa dira sa mga membro iya sang board sang federation sa mga senior citizen naton, na base dira sa may MS del Pilar, sa may distrito sang Haro, sa mga kanalikdan nga masinimana diri Bobotsam, so nakasugata o kung nakamit ini siya, sa isa diri karaga pakilala sa kay Frances Bongbong Alvarez. Ini siya taga Rojas City ang ginagamit kasi nga address. Pagkatapos tawag din ng atensyon ni Vicente Gaspar, ang isa dira ka mga board sa federation sa mga senior citizen naton kag membro sa ilang kooperatiba dira sa Metro del Pilar sa may distrito iya sang Haro. Kag nagasiling na masarang kamo iya makabaton sang sining ayuda o kuning livelihood dala nga nagadangat iya sa 25,000 pesos. So siling niya
base sa pagplastar nga ang 25,000 makadto mismo sa tagsa ka mga beneficiary naton. Actually, hindi na ni mga senior Bombo Champ ang ginapasalig nila nga makabenepisyo sa nadiri kalakip diri sa 18 years old and above. Basta kung bilong kaya iya sa pigado ni bala o kunway kaya sa trabaho, kag nagsiring ini siya nga kung ang isa ka negosyante, barangay official o kung purpose sa beneficiary ka, hindi ka dapat iya maka-avail. Senior ka man o kung nag-edad ka 18 and above, puro na bilong kaya sa pigado, so sarang kaya baton iya sa sining 25,000 pesos. Ang isa tagid diri kabintahan nga base sa ginpasalig niya nga ang 25,000 makadto sa benepisyaryo kung ikaw senior tapos makabenepisyo man ang kooperatiba nga another 25,000 ang magasulod diri sa ila sini nga kooperatiba. So ang ginhimo sini Mr. Vicente Gaspar so ginkonsulta yan sa ila sini nga federation chairman bala sa kay Mr. Ricardo Lacheta, dira man sa may MS del Pilar kag didto iya nga nag-agrihan sang ila sini nga board sila diri kung paano iya ang pagpa-membro abi kung anong garantiya kung assurance diri nga matupa sa nadi hasta gipadi-disseminate na nila sa tagsa ila ka mga membro kag nagambal siya nga kung ikaw ya hindi ka taga MS del Pilar so sarang kagid iya makapa-avail diri sa sining livelihood o kuning ayuda naging pasalig sini ni Francis Bongbong Alvarez ang pagpakilala niya Bombo Champ. Nagtugalan ni siyang daw hatag sa atensyon diri sa barangay official naton kay Kapitan Larry Palumo kay bangod nga daw damo balasang nagapadulong dira sa may MS del Pilar hasta nga didto kag nakapamangkot ang isa dira ka daw pangayaw kundiin ang opisina iya sa federation sa mga senior citizen naton nga nabase dira sa MS del Pilar kag didto nagpamangkot ina siya kung ano kamatuod iya nga may ara gid man nga makabulig dira sa kang nagpasalig sining 25,000 nga livelihood iya dira sa barangay. Sinasabat na si Kapitan Larry Palumo nga way sa kabalo kag daway na iya nakagi sa ila sining nga barangay diri Bombo Champ. Yari bala sa kabahin no sa una nga pagplastar naton diri kagin kuha man nato si Raxons Kapitan Larry Palumo yari siya sa aton sa diri mapakingutan Bombo Champ. Kuman sa pakato sa co-op. Basta ang inyo co-op. Si Ricardo Lachica na Bombo. Sinong unahon ta plastar? Si Kaplare Palumo, Waybo. Are si Kaplare. Okay. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Ari si Kaplare. Sa ako na ba wife gid ko ni kabalo sang ilan nga duro nga tawo nagasulod sa barangay namon, lain-lain nga barangay nga sa diin wala gani kami niya kabalo. Tingala kaming tao nga makadto kami disenyo din ang barangay hall. Pero kuway na diya sa barangay hall kami nga barangay official way gani kabalo nga may amo ina sang mga mapamimbro ka para maka-avail ka no sang 25,000. Ti amo na nga ayo gani nakakadto ka mo para mapabalo ta bala nga kami mismo nga barangay official wala kabalo sini nga modos. Kay ti 25,000 is a big money niya mo hindi na lango-lango. Di ano ko ng proseso nga para maka-avail ka sa 25,000? Ang ginapakadto nila sa Senior Citizens Office sa Don Francisco Village Zone 5 nga dira magparehistro lang. Nga sa diin kung magparehistro sila maka-avail kano sila sang 25,000 nga ina. Sino ka facilitate si Recap na identify mo kung sino mga tao? Ang nabalayan ko ang asawa na sang senior citizen sa cooperative kaya ambal nila livelihood na kano mo. Ti sa din ihada ko man nagani kag ihado sila. Pero ti ang akon na nga base bala magwa sa pila ka adlaw nga hindi matuod kag di mahuyan man di barangay ta kayong mga tao diri kadto sa barangay kuya mo. So mo na subong dapat kung may ara gid man nga benepisyo para sa mga senior citizen, mas maayo gid nga formal nga may clearance sa barangay gid. Kag dapat gid kabalo man tani ang barangay nga may mga amo na nga programa ti duro na di nga taga iban nga barangay ga kadto mo. Nga tingala sila nga taga diriya sa MH wala pa may nakakadto pila lang kanahot. Pero ang iban nga barangay damo gid ga kaladto.
Master? Amo to ang kabahin diri sa reaksyon ni Kapitan, mismo sikat na tingala kay iban di tultol mo. Kumbaga pa bala, Master, tagbalay ka ang punong barangay nagaserbi amay, tapos ikaw butang tabi bata ka lang sang amay. Ti makanto da imo bisita, pagkanto sa bisita mo, way gani nga panuktok, kay bukas mo ng puwertahan, diretso lang ka magsulod sa kwarto mo, ti hindi maginit ulo sang amay mo. Bisan di mainit ulo mo Bisan di man maginit ulo mo, hindi ka gimamangkot kay sino to? Ano to, duway giga respetar sa ako na, pagbalay di akong amay, duway giga mga mayong aga choy, mayong aga chay, ara si Berna. Yung una mo nga dapat panguliagan bubutsam ang ginikanan. Hindi kung kumbaga pa panabi-tabi ka, panagbalay ka. For example, may mga activities nga himuon. Ti siyempre out of respect kay may punong barangay ka mo dira, pabaloon man ang punong barangay. Pero lain man kung tani niya ang tinutuyo sa mga senior citizen ni kay may opisina sila o galing kay opisina dira manahamtang ti kay sa pagkabalo ko may konflikto nga nani ang office ang senior citizen dira kag sikap ti ba siya mo man ang isa sa mga rason kung why nilang ipabalo sikap daw wala man ti ang balikap sanggin pamangkot pa naton siniya okay mula sa akon di pa kuno kung benepisyo sang mga tigulang naton de dito bubutsam alin dito sa may barangay so gin padulungan naton ang ila sining opisina gidra sa may Zone 5 Don Francisco Village sa may Mes del Pilar sa may distrito sa Aro kag nalabot naton ang Federation Chairman nila kag na timing na dito kay na sa pagpadulong naton ara ang ila sining board tanan nga mga membro sang board kay ginamitingan nila kay bagod nga ang ining form nga ginhatag ang logo sa Federation sa mga senior citizen naton kag sa kooperatiba nila ang nakaplastar iya sa logo. Hindi to ya sila nga may form nga ginhatag to ang nagpasalig nga ang ining livelihood o kuning ayuda na intended para sa mga senior citizen naton kay iban nga benepisaryo nga nagaedad 18 and above basta kung nabilong ka lang sa tigado makabenepisyo ka tiging kulang. Ti amo to karon nag-meeting sila kay na kung ano ang dapat kay na pagpadulong naton da may ara ta mga tao didto nga nagapila sa guwa bubutsam mo, naga-standby pa sa ilang talatapan. Ti kay bangod ang form nga ni kulang ining 1,000. Ti amo to nagrihan sa board nila nga kung willing iya silinti nagapalapit dira kung may bayad ang form, mabayad man sila kung pila kuno. Ti amo to nagrihan nila nga sigihon nila ang pagbaton iya sa fill up iya sang form nila da registration form pero magabayad iya sang pagpulo iya ka pisos. Amo to nagrihan nila dito kay na sang pag-meeting nila diri Bogotá. Pero bali Mr. Ricardo Lachica, Federation Chairman, nga why ini ginasukot kag voluntarily ni nga hatag iya o kun bayad sang willing iya nga magpamembro dira kagay nagalagas mabubutsam sang 25,000 mo. Imaginon mo na kung matupa di ba na? Sino man na hindi gusto sang 25,000 master, di ba? Mo gani. Pero ang iban kay gina advance na nila. Ang iban gina na advance na nila. Sila nila samtang mas maayo gid nga makonsulta naton. Gintawgan nila bubutsam daw out of coverage na o daw nagring suli daw why na ya hindi na makontak si Mr. Abales nga niya pag nagpakilala. Ti ang problema sinadira master base pinangwaan lang to sila pangalan kag ipresentar to mo ni mga bruligan tao pagkatapos waya sa may magabot sa ila disgrasya gid. Si Mr. Ricardo Lachica bala bumutat ang Federation Chairman international para chairman presentation naton nga makumpleto ini bumutat member, bansing ko man sa pakato sa co-op. Basta ang inyo co-op, prestro. Prestro sa set? Sa hindi, sa CD. CD. Oo. Muna lang. Ano kuno ang halinan sang pundo nga nang ipanghatag sa senior nga way limit kung pila kabilog tanan? Ti nagsilin siya nga ang halin sila yung pundo, sila yung matag, baskin membership fee, hindi ka mo magbayad, kaya ang amon niya kasi kay Bongbong muna yang masum kay man nagnaplano na livelihood sa mga senior kag mga wala obra bla
Ay, si Una. Agin gamit ka naman ang ngalan ni President Bongbong, dira ko na mahalin pundo sina de. Oo, di kayo mo na ilang programa sa pag magkumpanya sa livelihood. Oo. Karon kay bangod nga nagpasalig man siya, anong natabo dire, may nagpamembro sina para makabenepisyo man sining 25,000 nga maabot din nga bulig sa mga senior citizen naton. Ang sa tuod kami lang nga lang pangindi kay ang amon nga membership ng album na ng application na may nag-sponsor ya sa amon nga maluluyon man nga talay niya ang taga MH lang. Tiga siling sa nga lato 5,000 bilbi mo. Nag-sponsor sa atin 1,000 lang. 1,000 lang. Hindi ang nakuha na amon nga ako na plano ya taga MH. Pero ang taga-MS, ginamalan, hindi man sila, hindi, kuha kami, linit, hindi sila. Di kay kung mo ginakabasumay, tumawag siya karon o di nato inyo na pangita ko nga 5,000. Oo. Kundi kami muhian ng mga co-member. Oo. May gasulod ko diri sa barangay, Mr. Ricardo Lachica, sir, nga pamangkot ka confirmation sini kun bala may nalis ang barangay sa diri do, ay kuno nag-agi to ang tong nagpasalig Okay. sa inyo. Wala na ko kamarigan hambal sa kwan. Sila niya ang barangay, mga opisyal. Wala na diya sa kalabtanan. Ang whatever pondo, makatuna sa nasyonal. Ang nasyonal kopya mo na ang ma-distribute. Ang ikaduha, ang mga barangay opisyal, kay kung may sweldo sila, hindi pwede. Ang mga, ang isa pa yun, ang mga ginawa, ang purpose, hindi pwede. Mga senior lang gid nga na Senior, ang ako nga ni senior, galing kay ginantis niya, pati ang mga hoben, above 18, pwede. I see. Buna lang. So kung may pangapilan na nagpamimbro sa inyo nga willing ya maka-avail sa sining benepisyo? May mapila na? Lapit na 1,000. 1,000. Lapit-lapit na kay kulang na amon formas, wala na. Wala na. 1,000 ang formas nyo, lapit-lapit na 1,000. Oo. So limit ka sa 1,000 nanay. Ang gaman na namon kay damo ka kalato de. Alang balay-baras namon wala na formas. Iba niya sila mabayad kami kon pila isukot sa formas. Sila na kon ako mataw so kita mo nag-meeting kami. Kay kon sa kwan sa board kun ano waton. Kay wala na kamo formas sila niya kon interesado sila ya. Mahatag contribute sila pulo lang ka piso Sino ngalan to sang nag-top grade sa inyo? Si Alvarez? Anong ngalan niya? Si Francis Francis Bongbong Alvarez. Bongbong Alvarez. Oo, taga dinis ako no? Rua City. Francis Bongbong Alvarez, taga Rua City. Ang taga Rua, 50,000 ito na benepisyo gani sa mga Mula gani ang bayan to. Sili niya amon de 25,000 makato sa member. Dason 25,000 makato sa co-op. Wala lang. Pero importante, Mr. Ricardo Lachica, why ka mo sing money involved rin? Nga siling ginsukot sila. Wala. Ang kooperatiba ninyo, why man, no? Why man kaya nga mo niya kooperatiba kung mamamember kaya kabayad 200 pesos sa amon makato sa co-op. Muna lang. Saan mo nagisugod before sa eleksyon pa rin? Kung after na? After na tapos na. Tapos lang ang eleksyon? Tapos na nagliga lang sa ana. Di na ang guwa niya, limited sa lapit na 1,000, nag-fill up sa form ni Dre, naging donate niya. Ano matabo siya ano matabo siya ni kadtuan niya Dre, kag i-process niya, kung matabo? Muna mo niya kuan kay wala na nga may formas, wala na sa madonet. Amo na saugan, pero hindi pa sila kontak nakatawag, pero hindi pa sa mag-contact pag ring lang. Hindi pa si Alvarez na Alvarez, badla ko ato sa Manila. Hindi namon makontak. Okay mo na. Okay. Basi kon mudos ni Mr. Ricardo Lachica kun ano, basi pasalig lang bla. Sa matutuod mo na edad ko 80 na ako sa matod, way ako batasan nga magpanonto. Ang kabataan ko professional. May isa ko ka doktor. Dua ka overseas ko, magpasagot ko to ya. Open, ako lang nga hindi ko magpasagot to sa bata ko. Kay kung may asawa, hindi ako gusto nga suya sang bata, sumagat ko. Muna ako niya. Pero ang tong nagpakilala nga si Alvarez to, ngani, basi siya bala? Way ko kabalo kay tapos lang sa kakunan ni Mr. Vicente Gaspar, nag-agi kay istorya kami ni Mr. Babay-babay man sa. Ti si Sir Lachica yaway ni agapanunto. Pero amo to kaniyang balmo ba si ili nagpakilala nga si Francis Bongbong Alvarez amo niyang gapanunto. Si Francis kag tukuayo ni Bongbong. Kag Alvarez yung apelyido. Sabi no, may Bongbong pa no. So parang nga puro may sugpon nga Bongbong ang pangalan. Mapabunyag ko gani boss. Mapabunyag ko boss Mamaninoy ka?
Champ Bongbong Hoover. Peter Bongbong Bayeska. PBB ka na yun. Amo gani man, no? Oo. PBBB. Peter Bongbong Bayeska. PBBB. No? Grabe, no? Imo ya si BBJ. Oh. Grabe. Kaya mo na nabumutsan ka. Ang latest mo, ang punto, may mga taga-ahoy, damo, taga-out of town, nagkakalalad mo. Sus Maria Kagusip. Oo. Ang taga-Inis del Pilar, pala mo to mga intelihente ang kalabanan ng mga senior na tunda, amo to ng ni Kapitan Palumo, Larry Palumo, na daw pilang nahot lang kuno yan nagka-interest to, di ba? Sige. Ang iba niyang mga barangay, pinakapadulong da. Pero ang di makatultol, gadirik ka dito sa barangay hall, abil na dito gagi, bla. Aha, ti siyempre, kapitan man kuta mo kung hindi ka makatultol, kapitan or barangay hall kantuan mo para matultulan mo. Aha. Kaya mo na nabumutsan pa. Ang Sige. latest na dre, bantayan ta. Kag sa nagpamembro sa di guro, mga more or less na 1,000 plus na, kay nag-additional sa form. Aha. Kung magatupa, di ba ni? Amo ni bantayan ta. Imagine mo sa ruhas, kuro yan, 50 mil to na release na mo. Agoy. Abot yung may aragi man to. Mangkuton na itong bumuradyo ruhas eh. Oo. Sige. Dari bubutang tuwat ha. Kung gusto magsabat ni Frances Bongbong Alvarez, FBBA, sarangkit bumutang. Makahatag aksyon. Sige. So iniklaman sa Bumbo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 Cirilo. Basta radyo, Bumbo. Salamat gina Bombo Peter Jan na Bayeska. Damo yasang mga mudo subong kon piho gini nga para niya sa tiway pagani kapungko si President-elect Bongbong Marcos. Grabe, amo na ginasaya ka puwerte siguro nga nagaulikid gin para nga magbulig sa pigado nga why pa siya makapungko, no? Pero manghatag na siya sang ayuda. Lilibo pa. Grabe. Ti kabay pa nga hindi ini mudos kag kun mudos man ini ti bangod nga na plastar naton ris bumuradyo way na sa may mabiktima sini. 5 minutos na nakaligad sa takna sini alas 2 iban nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sini Manus Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. It is Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Nagakaon ka man bala sang tufo, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Natak-an ka na malamag sa batsang pamangkot nga nagibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata, ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kon ophthalmologist. Nahibalawan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kon mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini among saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay.
ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini.
Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata,
hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Hapon sa intanan mga kabombo, 20 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Welcome diri sa KLP and of course, this is Tita Regine. Kumusta na ka mo? First Friday kita subong para sa bulan sang Hunyo. May misa karon dira sa May Latolda. Hello and good afternoon gid sa mga nagatipon-tipon dira. Hindi kayo magambal mga marites. Mga friends tama na mga marites. Hello gid sa inyo. Kamusta ang buhay-buhay? Kamusta ang mga nagakalatabo sa inyo subong? Something great? Something so exciting? Uy, basi pa di ma-share diri sa KLP. Pwede gid niya ipadala ina. Care of nyo lang, ay email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sino nagdaog sa Game 1 kaina? Baw, ang irit daw, kanami-nami gid. Sige lang nga, bawi lang sa mga naperdi kaina. May Game 2 pa naman. Welcome sa sininga hapon kung sa diin walang games, kundi nga simply enjoyment and simply gathering of inspirations ang atong makuha diri sa KLP. And salamat sa mga letter senders naton and most especially salamat sa inyo nga aragid kamo dira every afternoon. Updanay kita. Thank you so much. Sa atong mga friends abroad, sa mga OFWs naton, I hope you're doing okay. Kag why sa mga nagamasakit ha, kung magmasakit man, dapat makasurvive kita. Right? Sa tanan ng mga challenges ang atong pagpangabuhi. So si Tita Regine, ang inyong kaupod para sa sininga hapon diri sa KLP on a Friday. Ari na aton ang bahanon para sa inyo. This is from Lindy Katikista from the Bombo Music Festival. Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay,
makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa bang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunura na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa bang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko magbago. Break from what? So, una ka maka-break? Music. Kansaot ka na daan. No? Pwede man after some break, balik, or pwede man, wala na gid. Anyway, good afternoon gid sa liwat sa inyo mga kabombo. Si Tita Regine. Ari na ato nga first story diri sa KLP Friday kita, June 3, 2022. This is from Proud Daughter, Sang Pasig City. My ever dearest, Tita Regine. Nagapanamyaw ako sa isa ka maayong hapon sa imo kag sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo Iloilo. Ginatamyaw ko man ang tanan nga tagpalamati sa sining programa humalin sa mga kaumhan tubtob dira sa syudad kagang mga OFWs nga nagaupod sa imo pinaagi sa Facebook Live o kun sa Bombo mobile app. Ang kasaysayan nga akon ipasakop Tita Regine hindi ini akon kundi iya sang amon mapisan kag responsable nga amay, tawgon ta lang kay Tatay Doy. Wala asang permission si Tatay Doy nga isay-isay kong iya nga istorya, gani nga ibase ko lang ini sa ako nahibaluan nga mga naistorya niya lang sa amon, sadto kag ang mga nasaksihan namon bahin sa iya nga pagkabuhi. Si Tatay Doy bale kinagot sa siyam sila nga mag-ululutod. 3 ang babayi sa ila, kag 6 gid sila nga mga lalaki. Masakiton kuno siya, sang bata pa siya. Bangod, 7 lamang siya kabulan, nga ginbusong ni Lola sang mabunag siya.
2 months sa iya kagamay, kag daw kaangay lang kuno sang botelya sang whiskey nga long neck. Masakito naman kuno si Lola, sang bata pa siya. Gani, nakaagi nga sa magulang niya siya nga babae nakadede, tungod basi malatnan siya sang masakit ni Lola. Grade 4 lang ang natapos ni Tatay Doy, Tita Reg. Bangod sang una nga panahon, hindi pa prioridad sa mga ginikanan ang pagpaeskwela. Sang nag-eskwela pa kuno siya, twice or thrice lang siya nag-eskwela sa tagsa ka semana. Apang sa tagsa kapagtakop sa school year, hindi man siya madula sa listahan sang may mga awards. Apang sa naguntat na siya eskwela, tungod hindi na sila matakudan pa eskwelahon nila lolo kag lola, nagsulod si Tatay Doy sa madamo lang nga klase sang obra. Tinuig ini nga nag-obra sa isa ka sentral sa syudad sang Pasig, nga sadto sinentimos pa lang ang bulanan nga sweldo. Nakapanggarab man siya sa pilaman katuig. Kagangya suhol o kun parte, ginsupot niya sa iya kamalig nga siya lang isa ang nag-estar. Tungod solo lawas, kag wala man siya bisyo, Tita Reg, madamo man ang iya nga nasupot halin sa iya kinitaan. Sa makaabot sa edad nga 15, nag-umpisa na siya kabuhi nga isahanon lang, Tita Regine. Nag-umpisa na siya pundar sa mga talamnan nga tubtub subong, ginatalauma pa nila sa gihapon. Nakabakal man siya sa mga karabaw ante siya nga nagpangasawa sa kay Nanay Neng sa edad niya nga 25. Walo man lang kami nga nangin produkto sa ila tampad nga paghigog maanay. Bale kabos isa kay ti siyam sila ni kinday Tatay Doy nga mag-ululutod. Kag siyam man sila nanday Nanay Neng. Pero abansi naman subong, kay miduhanan sila kaumagad, kag duha man ka cuties nga mga apo. So ibalik ko, Tita Reg, sang bag-o pa lang sila nagtukod sa pamilya ni Nanay Neng. 2 months sa iya kapisan, bisan pagpanguma lang ang ila kabuhian. Bastante, kag medyo dawa-dawa pa ang ila nga pagpangabuhi. 3 boys, ang first 3 nila nga mga bata, ante sa akon nga bale, kamagulangan nga babae. Bisan tanan kami, ga-eskwela na sadto, madumduman ko pa nga matawhay ang amon nga pagsinalayo. Tub-tub, may duha kadalag ko nga mga hitabo sa amon kabuhi, ang nagpakambyo sang tanan. Tita Regine, nalubong kami sa kautangan, bangod sa pagkadiferensya sang subang namon nga utod, nga amugid ang nag-take toll, no? Sa kanday nanay kag tatay. Ang ikaduha, Tita Reg, amo aksidente nga pagkasungay kay Tatay Doy, sang karabaw nga kun gintugot ni Lord nga matabo, temprano pa kami nadulaan sang amay. Agud maintindihan sang tanan, amo sini ang natabo. Bangod malayo kami sa karsada, ang tanan nga kinahanglanon sa sulod balay kag sa uma, usually, ginasaog, Tita Regine, gamit ang karabaw kag karosa. One time, grade 4 man ako sa nagsaog sila, upod ang akong second cousin sang abono, halin sa karsada. Sangga pauli na, ginaguyod ni Tatay Doy ang karabaw, imbis ng sakyan. Kay medyo ginahapo na ang karabaw. Kay ti imagine, halin sa ubos, mataka sa bukid, nakapoy man ang karabaw. Along the way, may babayi nga karabaw. Bale, lalaki nga karabaw ang kay Tatay Doy, Tita Reg. Kag gusto niya to siguro tani nga maglais sa babayi nga karabaw. Apang bangod wala ni Tatay ginpa-stop, Tita. Baw, naakig siguro. Ginsungay sang karabaw si Tatay Doy. Samtang nga nagatalikod ini, kag nagtabog si Tatay Doy. In between sa duha ka mataliwis nga mga bato. Kung didto siya naigo sa bato, Tita, ay waay na kami siguro, Tatay Doy. Maayo lang kay nakapangayo pa siya tabang sa nagasunod ko nga pakaduha. Kagamo ato, nga dali-dali siya ginpatindog, ginhigtan ng iapilas, kag naglakat sila papuli sa balay. Maayo lang, wala siya makainom tubig, kay base nagbleeding pa ang iya nga pilas. Nag-ilis pa siya, kag ginupda naman sang pakaduha ko,
Lakat naman pabalik sa karsada, mga 1 hour pangalakat tita, agud nga dalun sa hospital. Maayo lang kay nasarangan pa niya maglakat, bisan nga halos half feet gid ang dulot sang sungay sang karabaw sa buli niya nga part. Allah. So maayo man nga sa medyo maunod lang nga part ang iya nga pilas, mga isa man siya kabulan sa hospital. Tita Regine, antes nga makagwa, pagtungod wala man kami cash nga inubayad sa hospital bill, ang karabaw nga amo ang nagsungay sa iya ang ginbaligya. Ti ang bili mga 27k man, kagang iya bill mga 28k tita. Ti kinulang pa 1,000. So sa makagwa na siya, pila pa man kabulan nga wala siya makaobra sa uma. Gani, medyo nabudlayan man kami bisan sa mga kuluhaan lang sa mga kinahanglanon. Antes ang trahedya nga ato, si Tatay Doy padayon gihapon sa pagpundar sang taramnan. Bisan sa mga bukid kag indi nalanag, bantod kun tawgon tita. Inang wala bastante nga tubig na source, nga kung tigilinit, ginasabugan monggo, latoy, o kung ginapanggasan mais. So kung tanawon mo, ang kabilugan sang iya mga ginpundar, do Banawi rice terraces, at different version lang. Ebidensya tita ang iya mga varicose veins nga tungod siguro sang pasmo kag todo nga pagtrabaho. Apang tita, bangod sa mga trahedya sa amon kabuhi, nalubong sila Tatay Doy sa kautangan nga sang ulihi. Kung imaginon mo lang ang sitwasyon, halos nga hindi gid sila kasarang magpaeskwela sa amon sa kolehiyo. Linya na sadto nga masami ko mabatian kung mag-istorya sila ni Nanay Ining, hindi basta-basta nga kabudlay ang kinahanglan para makatapos ang mga bata. Pero kanugon man, nga pauntaton kami, tungod kanugon kuno sa mga utok namon. Kay hindi man sa pagpadayaw, Tita Reg, tanan kami nasa top 10 gid. Apang sa nakaumpisa na kami, may nagsabay pa sa amon. Didto ko nakita ang mga sakripisyo ni Tatay Doy na tumalagsahon para sa akong tita. May mga panahon nga para nalanggid sa allowances namon. Nagaobra ini sa mga gota ang ginabutang sa liog sang karabaw bala Tita Reg, kag ibaligya sa mga kakilala. Ang mga saging nga imbis ibaligya, diretso sa tinda, ginapaluto na lang. Ibutang sa duha ka panigahan, imbis nga kaing. Tuwang-tuwangon, tubtob makalabot sa karsada, kag ilibod, tubtob sa malapit nga mga kabaranggayan. Imagine, tita, ang kabugat, kag ang kalayo sang lalakton, lamang mahimo nga kwarta. Ang amon mga humay, nga kun kaisa medyo hilaw pa, garabo na lang, kag ipadarawat agud mahimo nga kwarta. Kag sa masami, hindi na makasaka sa balay ang mga tubas nga paray. May mga panahon man nga halos binulan, hindi na siya makaobra sa uma, sa pagpangita lang sa mga utangan, tinaagi sa rolling-rolling. Lamang may isustain sa amon nga allowances. Believe ako nga sa tunga sang kadamo-damo nga kabudlayan, nangin madinalagon ang pagpatikang ni Tatay Doy, Tita Reg. Tungod, may 3 na siya ka-professionals. Mahimo, ordinaryo ini nga istorya para sa madamo, apang sa isa ka amay, kag haligi sang pamilya, nga nag-agi sa tuman nga mapagsakripisyo, nga subong, daw di halos namon ma-imagine. Saludo ako kami sa amon Tatay Doy. Until now, wala pa siya gihapon nag-retire sa pagpanguma, but indeed, it is in pain that we grow and it is through sacrifices that we mature. Because kadamo-damo sa mga wisdom nga ilan na share sa amon pagkatapos sa mga eksperyensya nila sa kabuhi. May this story inspire your listeners, Tita Reg, to go on with life, no matter what the challenges they are facing or will be facing as we go on with life. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, ika nga.
So hasta na lang anay diri, tubtub naman sa liwat, more power sa imo Tita Regine. Kaya sa tanan nga mga tagpalamati, sa sining paborito ko nga programa sa radyo. Yours truly, proud daughter, Sang Pasig City. Well, thank you so much for this wonderful journey sa imong mga father, proud daughter, nga gin-share mo diri sa aton sa sining hapon. Ang importante sa aton kabuhi, ang mga wala kita nagauntat sa pagpangita paagi so that we can survive in this thing called life. Hindi bala? Nga importante ang pagpursige, ang pagpersevere. Well, una, kinahanglan naton nga magpursige para nga malabot ang aton nga ginahandom sa kabuhi. Ang tanan nga mga goals nga kinahanglan sang pagpangabudlay. Aside from being persevering, kinahanglan ta man sang pasensya. Kaya nga aman, well, kagamay lang gid sa mga good things in life that come quickly. Kinahanglan ta gid nga pangabudlayan ang kun ano man nga luyag naton nga labuton. So we have to be ready for these difficulties or kung ano man nga mga kabugaton nga mag-aabot sa aton nga kapag pangabuhi. In life, wala asang puros lang comfort, may ara ginaiya mga moments. That's why nga bilog ang mundo, ginahambal sa tanan, di ba? Sometimes you're up, sometimes you're down. Sometimes very comfortable ka, sometimes daw kabudlay sang tanan, no? Daw emotionally weak ikaw, financially unstable ikaw, damo lang nga mga kumbaga ang mga ginahaboy, no, nga mga challenges sa ato nga kabuhi. But anyway, importante dira, you have the determination and you have the perseverance. Well, ikaduha, ang pagpursige amo ang nagapasurvive sa aton through failures. Hindi bala? Kung mag-stop ka na after one failure, ano na lang ang matabo sa aton kabuhi? Kaya mang hindi ka na ya. So until there ka na lang. So dapat hindi. That's why, no, nga we have to persevere. Sige lang, try and try and try again. Kaya muna ang magapasurvive sa aton through failures. Well, ang failure, di ba, kabahin na iniyas ang aton nga pagpangabuhi. But, kung ang aton nga pag-take sang failure, may kaupod nga pagpursige, mas mahapos ini nga lantawon, no? As a learning experience. Kung dira kita mag-focus, nga nag-fail kita, because nga gindugangan lang ang aton nga eksperyensya and gin-push lang kita, no, to try naman another idea. Kagbangon lang, padayon lang. So ang pag-try liwat, ang pagpursige, apisar nga may risgo, becomes another opportunity for growth. Dira gid nagasulod ang maturity sa aton. And third, ang pagpursige nagabulig sa aton nga mangin flexible kita, di ba? Ang mga tao nga porsigido, amo nang ginakabi nga innovative people because you don't simply stop at one idea. Kung mag-fail, okay lang, you just keep on trying another idea until it would work. Hasta nga one day matisod mo gid, no, ang right formula kumbaga. And this makes us think outside of the box, correct? Well, si tatay mo nag-try pang obragota, di ba? That's another idea. Kung di na pwede sa panguma, kung na medyo hina-hina na, another venture nga padigid nga masudlan. Nakabulig, di ba? Sang dako sa inyong pagpangabuhi. Well, ang tanan nga mga successful nga tao are very persevering. I really agree. There is no such thing as an overnight success. Kung may ara man, well, we know, no, nga kung madasig nga makuha, do kadasig man bala nga madula. So ang mga tao nga naging successful for sure, ang ilang success pinamalhasan gid na nila, no, kag bunga sa ilang pagpangabudlay kag hindi paguntat. Nagapursige lang bala hasta nga mangin realidad ang tanan. And another thing, ang pagpursige nagapaayos ang aton relasyon sa aton nga family sa mga tao sa aton nga palibot. Hustugid. Because ang pagpursige nagabulig sa aton, no, to work out sa aton nga mga problema, like mas makaistoryahan na kita sa maayo, maka-decide kita, no, which relationships are worth saving.
And that's the beauty of persevering. Kag ini, no? Amugid ang one virtue sa imong father that made him through all these mga difficulties nga iyang naagyan sa kabuhi, nga amugid ang nag-assure, no? Para kamutanan, mabuligan gid sa insakto, mapa-eskwela, mapabistihan, ang mga dreams ninyo, amo na ang iyaman nga mga nangin inspirasyon para padayon lang nga magpursige sa pagpangabuhi. Just so, no, nga mahatag niya sa inyo ang mga ginahandom ninyo sa kabuhi, kay kabalugid siya, no, nga siya ang one person nga dako gid ang mabulig sa inyo, being the head of the family. So ang pag-persevere brings us to the realizations of our dreams. Thank you so much gid sa imo proud daughter. I'm sure ang mga father is also equally proud of you sa mga achievements mo. Actually sa inyo tanan, no? Sa inyo tanan nga mga mag-alulutod, because you are exposed sa mga ginapanghimo sa inyo nga father, how hardworking he is and how persevering he is, how determined he is nga mapaayo gid ang inyong pangabuhi kag matagaan gid kamo sa maayo nga futuro. Very good. Thank you so much gid sa imo proud daughter sa pag-share diri sang istorya sang naagyan sang journey sang imo nga amay. 44 minutos ang nakaligad sa 2:00 sa hapon. Magabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na malamag sabat sang pamangkot nga naghibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online.
Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa viral. Before our next story, ari ang mga importante nga kayawatan sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana. June 3 kita today, first Friday sang bulan, ginaimbitahan ang mga deboto kag non-devotees ng Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa First Friday Mass sa Latolda karon 5:30 sang hapon. Buwas, June 4, ang Technocrats Band amo ang magatapos sang aton semana with one great musical presentation sa 2 ka oras nga concert at the Plaza, umpisa ini alas 6 sa gabi. Sa sining nga event, napulo na naman ka mga concert at the Plaza Mugs ang iga-raffle to all the patrons. Kag pagka-Domingo nga adlaw, bukas ang pertahan sa Latolda sa tanan nga mag-attend sa regular Sunday Mass sa Latolda, umpisa las 11 sa aga. Pangamuyo anta ang tanan nga Filipinos nga mangin mabakod sa tungas ng sini mga problema nga aton nga mga ginapangatubang. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga nagapanumdom diin makadto para nga makabakal sang quick to grab nga mga pagkaon, ha? Gawag o na ya, quick to grab. Chow to go kita, drive-thru kiosk sa Plazuela de Iloilo. Kung medyo ang budget naton, alright, tamang-tama lang. Kag ang imo oras do ginakulang para nga magbakal sa imo pagkaon, mangita ka sa imo kalanunon nga manamit na pero very practical ang presyo. Bisitahan naton ang Chow to Go drive-thru kiosks tira sa atubang sang Plazuela de Iloilo. Chow to Go nagitanyag sang barato nga pagkaon kag madasigid nila buton. Chow to Go makabakal ikaw sa pagkaon, hindi mo na kinahanglan pang magpanaog sa imo nga salakyan. So very convenient gid para sa imo. Subong pa nga mainit no. Kung naka-aircon ka, tidra ka na lang sa sulod sa imong salakyan. Bisitahi ang mga Chow to Go kiosk sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot sa Plazuela de Iloilo. May mangga namit da, may nang palang spice, oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, and Jazz Cafe. Sa mga interesado no, nga mag-lease, palig na lang, pwede ka maka-contact sa Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. Exactly 9 minutes before 3 o'clock. And may next story kita. Siyempre, halin sa aton nga suki, wala ginakapoy. Lola Amparing, my dearest Tita Regine. Good afternoon, everyone, sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio. Tita Regine, sa mga listeners sa subong hapon. Ang ako namang i-share sa inyo sa sining hapon na hanungod sa akon mga hinablos. Nagkakalain-lain ang ilang mga batasan. May mga mabuot, kag mabinuligon, kag may mga bugalon man o hambog. Ang una ko nga isaysay sa imo, ang akon duha ka hinablos, kay ari ako sa ila naga-estar subong. Sang una, sang kindergarten pa lang sila, permi sila naga-entra sa tanan nga activities sa simbahan sa school nila.
Ang girl iya sa parade kung may Santa Elena nagalibot sa banwa. Tita Regine, amo man nga sunod-sunod ko palibot sa banwa. Ang utod niya nga lalaki, pero may man nag-entra sa saot. Wala huya-huya sila nga duha. Halos adlaw-adlaw, sa amon balay sila, kay palangga sila sang daddy nga akon bana. Abi mo tita, ang akon bana tama man ka strict. Kay kundiin ang imong pulungkuan sa dining room, doon kagid mapungko. May permanent seat kami nga apat, kag hindi pwede nga magpungko sa hindi mo pulungkuan kay akigan ni daddy nila. Sang grade 1 ang boy, dito siya sa amon balay nagahigda, kay amon siya nga ginatsuturan. Balan mo tita, sa ulo niya ang libro nga Pepe and Pilar, pero hindi siya kahibalo magbasa. Kada gabi, ginatudloan namon pagbasa. Kag sang grade 2 na siya, marunong na magbasa. O galing, sang ulihi, ginkuha siya ni nanay niya. Kay makadto sa school, bisan ginatawag ni nanay niya, way nagasapak, kag dayo niya lang lakat sa school. Ay, doon naglayo ang buot. So nangakig si nanay niya, kag kinuha ang tanan nga mga gamit niya, pati ang ulunan, moskitero, kag habol. Nagahibi ang bata nga hindi magpauli sa balay nila, pero ginakigan, kag ginbakol, kaya umuwi na umiiyak. Sang ulihi, permi man o adlaw-adlaw sa balay, pero wala na nagatulog. Palangga namon sila nga duha, kay mabuot kag matinahuron. Ang masunod ko nga mga hinablos, siguro mga 10 sila nga magulutod. Ang 3 ang ako nahibaluan, mga mayayaman na, nga may maraming commercial buildings, malalaking bahay at malaking negosyo. Sa una nga panahon, pigado na pigado man ang buhay nila. Kaya sa 6 years na unang pag-teach ko, akon man sila ginabuligan. Halos ang akong sweldo sadto, siguro 1/2 or more, ginahatag ni nanay o ginabayad sa kautangan ni nanay nila. Balan mo tita, pigado no, kay ti panday man lang ang tatay, kag ang nanay wala man sa trabaho, kundi pangutang lang sa tindahan, nga ang lista kay nanay ko lang. So syempre nag-teach ako sadto ti para hindi makami mahuyan, ginabayaran lang sa akon nga iloy. Tita Regine, ang masubo nga ti nag-ayuhan na sila, kag daw wala sila no, nakabalikid. Well, okay lang. Ang Diyos nakakaalam ng lahat ng pangyayari. Abi mo, sang una, nagalakat lang na sila adlaw-adlaw kung magkadto sila sa banwa, na siguro almost 3 or 4 kilometers from their house sa barangay. Subong, madamo ng ila sa lakyan, may mga dalago nga balay, or may mga building nga ginapaarkilahan. Tisad to, no? Mahirap na mahirap. Ngayon, mayaman na. Salamat man sa may kapal na nagtagumpay silang lahat. Ako, Tita Regine, nagapasalamat lang ako, no? Nga wala ako nagamasakit, hindi ako ulyanin, lalo na wala ako Alzheimer's. So, okay lang ang ako nga pangabuhi subong. Biro mo, sabi ng marami rito, maliksi pa raw ako at makakasulat pa ng aking kasaysayan na kahit maraming taon na ang lumipas, pero hindi ko pa rin makakalimutan ang mga pangyayari na nakaraan. Tita Regine, ang isa kay hinablos ang bana ko, kay napatay ang driver nga tatay niya, way na igasto mag-eskwela. Ako mismo nagkuha sa iya nanay, nga akon siya papadayunon sa pag-eskwela sa high school, hasta nga mag-college. Siling ko kung makatapos, kundi hindi na kami magbulig sa ila. Ang nanay nagalibod-libod man lang sa kung ano-ano nga pagkaon. Ginpa-eskwela namon, halin sa high school hasta mag-college. Maayo kay nabaton sa isa ka university, nagkuha sang ETC or Elementary Teacher Certificate. Pagkatapos, nagkuha sang Junior Civil Service Exam, kag nakapasar. Nakapamaestra siya dayon. Masiling ko lang nga
salamat, no? Nga at least, amo na, nangin maayo ang iyang nadangatan. Ang masubo lang gid nga ti for many years daw wala gid nakapamasyar sa akon. So dito siya naka-assign no sa Guimaras pero daw wala gid siya nakabisita si akon. Siguro pila lang ka beses for many years. Kag do hindi na gani ako kakilala sa iya. Well, daw Tita Regine, malawig-lawig na ining akon nga sulat pero abi mo nagapasalamat ako sa isa ka hinablos ko nga nag-nurse kay abi mo. Every month, may allowance ako nga 2,000. So, wala gituntat ang iya nga padala sa akon. Ang ginsulat ko sang una, bala nga siling ko gwapo, pero sang ulihi, naggwapa na. So, medyo mahaba na ang sulat ko. So, I have to close my letter with my best regards sa tanan-tanan, kisses and prayers. God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, next time na lang, ha? Ang imong tula diri. Sige, promise ko, pangitaan ko din isang tiyempo. But anyway, again, salamat kids sa imong another story ang ginashare mo diri sa aton. Lola, let's just be happy, no? For the people nga at one time nangin kabahin sa aton nga kabuhi, kag sila ang nangin rason, no? Parang tagaan kita sang opportunity to be of help to other people. So siguro, hindi na lang kita mag-expect anything in return when we help, which is simply help. Not expecting anything. At balikan gid so that kung wala kita expectation ko, no, wala man kita sang frustration. Let us just be simply happy for these people nga at night bala kung magtulog kita, no, makapanumdum kita nga I am very happy for this person because bisan pa paano I was able to help him para nga mangin okay gid ang iyang sitwasyon sa subong. And keep on praying for more blessings sa nga tao. Who knows, no, basi kung hindi man sa imo mabalik ang mga kaayo ang ginhatag mo sa ila, pero sa iban nga mga tao mahatag man ina nila. So be thankful man sa gihapon, no, for being a blessing to others. Kita mo subong, kadamo sa mga naga-bless man sa imo because you have been good before, damo ka man sa mga ginpangbuligan. So not necessarily, no, that we expect something in return to those people nga ginbuligan naton, kundi nga pangamuyo na lang na naton sa Ginoo. Base through other people ang mga blessings nga ipaabot niya sa imo. So thank you so much again, Lola Amparing. And sa iban man dira, for your own stories, palihog i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man sulaton ninyo kag ipadala kay Rob sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas, all set kita sa kay Inday sang Lapas, and thank you so much, Inday. Gin-acknowledge ko na da, no, through email ang mga pictures. May mga gin-share siya ang mga pictures sa aton, so i-flash nato na tomorrow sa aton nga pag-interview sa iya. And then watch out for our winner para sa sini nga semana. Sino inyo nga bet? Well, madami yung salamat. Way nakita sa nabilin nga oras. I hope may mga napulutan na naman kita para sa sini nga hapon nga mangin giyaman sa aton nga pagpangabuhi. Salamat gid sa inyo nga oras. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.